Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Sa gyapon diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo flagship stations, ang number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday, Setyembre 8, tuig 2023. Kag karon sa aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 108 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover, kag karon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Philippine Coast Guard nawala sa excess passenger o kung wala nagsobra pasahero sa Ferry 12. Kabaliskaran karon sa mga reklamo sa mga sumalakay. Sa dugang pa nga mga balita, expiration sa driver's license gin-extend ini bangod sa kakulang sa plastic cards. Ano kamato din Sa biyag kamay na banwa mga national officials, wala sang sense of urgency sa pagtutok sa kontrobersyal nga ungka flyover. Okay, di sa aton sinimang kabumbo na batsagan man aton, apisar karon nga may pipila ka mga opisyal kita nga nagaulikid iya banwa sa gingasto nga pondo sang gobyerno, kwarta sang taxpayer. But it seems nga ang tiglikom sang Department of Public Works and Highways, ang Department of Public Works and Highways sa Central Office, naway sa bungog sininilaya, way sila sa ila sang sense of urgency. Sa bagay, kung maghurong paas ni, hindi man sila mapiktuhan mo sa aton sini nga mga kabumbo, way man sang himata sininilaya nga mapilpilan, way man iya sang salakyan nga may way man sang salakyan kung motorista nga madunot. Sa sitwasyon karon sa ungka flyover nga nagngalangana ang mga tinabuan sini ni kon si Secretary Bunuan pa sinya nun mo abi kay binuslan ko lang niya, sinalo ko lang ni apisar nga ti mayara na kuno sang na partiniser dire sa budget sa tuig 2024 para iya sa repair sa nga ungka flyover. Dabis-dabis ni nga klase karon iya sa nga proyekto kay way ta pagani magamit, way mapuslan sa nga taxpayer sa pumuluyo sa nga mga motorista o ipakayo na. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita driman sa pagpangalagad sa Bumbuanay sa Udto, basura isa sa mga rason sa pagbaha sa mga kabaranggayan. Ini ang ginatudlo karon nga rason sa City Environment and Natural Resources Office bangod man sa pagkairesponsable sa nga pipila ka mga pumuluyo, no, kag waay sa nga patugsiling nga paghaboy sa nga basura. Tinagakadto ini sa aton iya nga mga natural waterways. Dugang pagid sina kung magsupon ini sa aton iya mga drainage system. Nagadugang pagid banwa ang taas ang tubig nga baha o kung pagdanaw-danaw sa tion nga mangin maulanon ang tsimpo. Kung imadalag ko ang mabalita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad diriman sa Bumbuhanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Buwas gadlaw ang aton siniya nga market draw o konswerte sa palengke market activation. Hiwaton naton dira sa may Saraga Public Market. Aga pa dira ang Bombo News team nga magadala sa inyo sang kasadya, kalipay, kag siyempre cash prizes. Sa aton sini nga mga kabumbo kay nga man may napulo sini ka magadaog sang 500 pesos nga cash kag balor 800 pesos nga gift pack sa aton sini iya nga palengke draw. Ang gift pack ginalakipan sa isa ka balde nga urukan, 2 ka pack sa Kumiya Pansit, 3 ka pack sa Lifebuoy Bath Soap, 3 ka pack sa Pond's Moisturizer, kag 60 kabilog sini nga 40D vitamins in soft gel.
may mga pahampang man kita dira kag cash prize ang aton siniya karon nga ginpreparar or nagahulat nga premyo. O, di kon makapasakop ikaw sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM, buwas dira sa Banwa sa nga Saraga, may tsansa ikaw nga magdaog sa nga cash prizes kag subong man gift pack ang sekreto sinadira damualang paghulog sa imo cinema entries kay may designated drop box sa makita dira sa Saraga Public Market. Agod nga kung sa din pwede ninyo kag sarang ninyo mahulog inyo cinema entries. Buwas man gadlaw aton sini pagkakilalahon ang ang anom kamaswerte sini nga tagdaog sang aton siniya nga cash prizes sa studio draw kung sa din 15,000 pesos pagkalunes ang natalana iga panghatag iya nga premyo para sa aton sini nga mga tagadaog. Tatlo din mga daog sang 1,000 ka pesos bilang consolation prize. Third prize naton 3,000 ka pesos. No? Second prize naton 4,000 pesos kag ang first prize 5,000 pesos ina sa aton sini nga mga kabombo. Tiyang sekreto sinadira sa nasiling na naton kung maghulog kamo sa inyo cinema entries, damuon nyo para dako man ang tsansa nyo nga magadaog kag nagahilapit na magilang ang aton siniya nga grand draw sa masunod na nga semana, sa masunod na nga Sabado, Setyembre 16. Kung sa din may dugang pagkikita nga mga papremyo diri, ang nga iga panghatag sa aton sini nga mga kabumbo. Way labot iya nga mayara kita sa guaranteed na price nga 20,000 pesos, 10,000 pesos. Now, sa aton sini nga mga kabumbo 5,000 pesos. Kag consolation prize winners 5 kabilog magabaton sa nga 2,000 ka pesos. Guaranteed the winners ini cash prize ini Banwa sa aton sini karon iya nga mga tagdaog kada area. Now, mayara pagid sang magadaog 13 tanan ang magadaog sang electric scooter. E-scooter. Sa aton sini nga mga kabumbo, istoryahan tablay na dugang karon mga impormasyon na tuhoy sa iban pa nga mga papremyo sa nagahilapit nga Grand Draw sa Suwerte sa Palengke 2023 sang Bombo Radio kag Star FM pagkatapos sa mga nagapanguna kag dalagkuan nga mga balita kaupo naman sa Bombo News Center. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Setyembre 8, taong 2023. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 108 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, etong bilang ng mga Pilipino na walang trabaho pumalo na ho sa 2.27 million ngayong buwan ng Hulyo. Mga Pinoy naman na may trabaho bumaba sa higit 44.63 million. Ito namang Commission on Population and Development ang nagbabala sa posibilidad na pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy dahil sa full implementation ng face-to-face classes. Ito namang Department of Budget and Management naglabas ng 3 bilyong pondo para sa fuel subsidy ng mahigit sa 1.36 milyong benepisyaryo sa sektor ng transportasyon.
Samantala, ang Department of Social Welfare and Development naman target na maipamahagi ang 15,000 financial assistance sa mga rice retailers na apektado ng price cap bago matapos ang linggo. At sa ating provincial report, itong milyong-milyong mga deboto inaasahan ngayong hapon sa gaganaping traslasyon prosesyon kaugnay ng Peña Francia Festival dyan ho sa Naga City. At sa ating pong international news, abangan mamaya dahil ang Russia kinundi na ang panibagong tulong ng Estados Unidos doon sa Ukraine. At sa ating FIBA News Update, dalawang Baltic countries nakatakdang paglabanan ng spot number 25 sa FIBA 2023. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Niyanig ho ng magnitude 5.1 na lindol ang lungsod ng Sarangani pasado alas 3:20 ng madaling araw kanina ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa inilabas na impormasyon ng ehensya, natukoy ang sentro ng pagyanig 280 kilometers southeast ng Sarangani Island na mayroong lalim na 149 kilometers. Una nang naglabas ng ulat ang naturang ahensya tungkol sa naturang pagyanig. Sinabi nito na umabot sa 5.3 magnitude ang naturang lindol, ngunit kalaunan ay ibinaba rin ito. Paliwanag ng State Weather Bureau, asahan na ang mga aftershocks sa nasabing lugar. Samantala, naitala ang intensity 1 na pagyanig sa Malongon at Sarangani. Samantala, pumalo na sa mahigit 2.27 milyon na mga Pilipino ang walang trabaho ngayong buwan ng Hulyo ayon yan sa datos ng Philippine Statistics Authority. Ito ay mababa kung ikukumpara sa dating bilang na umabot sa 2.33 milyon noong buwan ng Hunyo. Katumbas ito mga kabombo at consternation ng kabuang 4.8% na unemployment rate sa buong bansa. Una nang sinabi ni National Statistician Dennis Mapa, ito ay dulot pa rin ng nagdaang mga bagyo sa ating bansa. Samantala, bumaba naman ang bilang ng mga naitalang Pilipino na may trabaho sa Pilipinas. Mula sa 48.06 million noong April 2023, ngayon ay bumaba ito sa 44.63 million para sa buwan ng Hulyo. Samantala, ikinababahala naman ng Commission on Population Development ang posibleng muling pagtaas ng bilang ng mga teenage pregnancies sa buong bansa. Kasabay ho yan ng full implementation itong face-to-face classes. Ayon kay Commission on Population and Development Executive Director Lolito Tacardon, ang pagluluwag sa pagbabalik ng mga estudyante sa mga paaralan kasama na ang pagtanggal sa restriction pagdating sa curfew ay posibleng magdulot ng panibagong pagtaas ng bilang ng mga nabubuntis na mga kabataan. Ito ay sa kabila ng naitalang pagbaba sa bilang ng mga nabuntis na kabataan noong 2022 na pinaniniwala ang dahil sa restriction sa face-to-face classes. Batay kasi sa naging report ng National Demographic and Health noong 2022, bumaba ang bilang ng mga kaso ng teenage pregnancy sa mga kabataang may edad 15 hanggang 19 years old. Ayon kay Tacardon, kailangan itong mabantayan ng mga magulang at ng pamahalaan upang hindi maulit ang mataas na kaso ng teenage pregnancy bago pumasok ang pandemya. Samantala, ikinababahala rin ng opisyal ang nakita nitong pagtaas ng bilang ng mga nabubuntis na kabataang may edad 10 hanggang 14 anyos. Batay kasi sa datos ng Civil Registry, umabot sa 2,300 ang bilang ng mga nabuntis na batang nasa nasabing edad noong taong 2021, habang 2,000 lamang ang naitala noong taong 2020. Ayon kay Director Tacardon, ang naturang kaso ay dahil sa iba't ibang dahilan katulad ng panggagahasa at pang-aabuso ng mga kaanak. Marami rin dito ay kagagawa ng mga lalaking partner ng mga kabataang nabuntis na malayong mas matanda kumpara sa kanila. Sa iba pang mga balita, inirekomenda ng Bureau of Corrections Board of Inquiry ang paghain ng mga kasong administratibo laban sa ilang opisyal ng ahensya matapos ang matagumpay na pagkakatakas ng isang believed inmate noong July 7 ng kasalukuyang taon. Mga kabombo at consternation, mahaharap ang ilang opisyal sa prison guards sa kasong gross neglect of duty dahil sa naturang insidente. Matapos ang isinagawang investigasyon, natuklasan na hindi nagsagawa ng vehicle inspection mirrors ang mga naka-duty na guard sa mga sasakyan na lumalabas ng bilibid compound. Bahagi ito ng naging ulat ni Bureau of Correction Director General Gregorio Catapang Jr.
Ayon nga kay Katapang, isusunod na nila ang paghain ng mga kasong kriminal sa ilang mga opisyal na prison guard ng National Penitentiary. Kung maaalala, nakalabas ng bilibid ang inmate na si Michael Cataroha matapos itong sumabit sa loob ng garbage truck. Mga kabombo at Star Nation, batay naman sa isinagawang polygraph test ng National Bureau of Investigation, pinatunayan nito na hindi nagsisinungaling si Cataroha. Kumuha naman tayo ng balita sa Senado. Itong pondoho ng Defense and Intelligence Offices pinaghahandaan ng mga senador na taasan para sa taong 2024. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Sa gitna ng sigalot at pagbabanta sa West Philippine Sea, nag-aanda ang mga senador na taasan ng pondo ng Defense and Intelligence Offices ng bansa sa susunod na taon. Sa isinagawang closed-door meeting ng mga senador patungkol sa confidential and intelligence funds ng bawat ahensya ng gobyerno, suportado ng mga mambabatas ang panukalang 1.432 billion pesos na budget ng National Intelligence Coordinating Agency at ang 629.27 million pesos na pondo ng National Security Council para sa 2024. Sa pulong balitaan, inahayag ni Senator J.V. Ejercito na nais pa ring dagdagan ng mga mambabatas ang pondo ng National Intelligence Coordinating Agency at National Security Council para sa taong 2024 kahit na kontento na sila sa kanilang budget. Bagay na inahayag din ni Senate President Juan Miguel Zubiri na ililipat ang labis na confidential at intelligence funds ng mga ahensya ng gobyerno sa National Intelligence Coordinating Agency at National Security Council, kabilang na rin ang ilan pang ahensya ng gobyerno na nangangailangan ng intelligence funds. At kami in unison, we are united that we are going to increase the budget of the Coast Guard. Pero siyempre, tap-tapasin yan sa ibang budget. So we may get it from another agency that we feel does not necessarily need the funds. And we can move it to agencies like the Coast Guard, the Navy, maybe police intelligence units, NICA, NSA. Dagdagan po natin sila, yung mga kailangan talaga ng intelligence funds. Sinabi ni Ejercito na maglalagay ang Senado ng mga amendment upang madagdagan ang budget ng dalawang ahensya. Wala pang desisyon ng mga senador kung magkano ang plano nilang idagdag na budget sa National Intelligence Coordinating Agency at National Security Council. Bukod sa National Intelligence Coordinating Agency at National Security Council, nakikita rin ng senador ang pangangailangang itaas ang intelligence funds ng Department of National Defense at ng sandatang lakas ng bansa para mapagandaan ang external defense. Naniniwala sa Ejercito na ang confidential and intelligence funds ay dapat na nakatuon sa mga ahensya tulad ng Department of National Defense, Armed Forces of the Philippines, National Intelligence Coordinating Agency at Philippine National Police. Talaga personally kailangan dagdagan natin because of the circumstances and situation right now. We have to add intelligence fund for our AFP and DND, especially for external defense, no? Kinakailangan i-strengthen po natin yung intelligence, surveillance and reconnaissance. Napansin din ng senador na maraming mga civilian offices ang humihiling ngayon sa confidential and intelligence funds kung saan dapat itong ilagak sa mga ahensyang namamahala sa national defense and security. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dumako pa tayo sa karagdagan pang mga balita. Inaprubahan na ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang pagpapalabas ng 3 billion pesos na pondo para sa implementasyon ng fuel subsidy to the transport sector affected by increasing fuel prices o ang Fuel Subsidy Program na layong bigyan ng ayuda ang mahigit sa 1.36 milyong mga driver at operator na apektado ng serye ng oil price hike. Ang pagpapalabas ng pondong 3 billion pesos ay kasunod na rin ng kahilingan ng Department of Transportation at alinsunod sa Special Provision number 7 ng Department of Transportation Agency Specific Budget sa ilalim huyan ng Republic Act number 11936 o ang Fiscal Year 2023 General Appropriations Act. Nauna na nagsumite ng formal na kahilingan ang Department of Transportation noong Agosto 9 ng taong kasalukuyan, ngunit ibinalik ng Department of Budget and Management noong Agosto 17 dahil sa mga natukoy na ilang tinatawag na deficiencies
and inconsistencies sa mga dokumento. Kabilang ang hindi pagsusumite ng kaukulang guidelines mula sa Department of Transportation, Department of Energy at Department of Budget and Management na requirements sa ilalim ng SP number 7 ng Fiscal Year 2023 Department of Transportation Office of the Secretary Budget. Noong Setyembre 4, muling natanggap ng naturang departamento ang opisyal na kahilingan ng Department of Transportation kalakip ang mga kinakailangang dokumento kabilang na ang kopya ng Fuel Subsidy Program Guidelines na may petsang Agosto 31 ng taong kasalukuyan at pirmado na ng mga pinuno ng Department of Transportation, Department of Budget and Management, Department of Energy, maging ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board at ng Land Bank of the Philippines. Matapos ang validation ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa pakikipag-ugnayan sa Department of Interior and Local Government, Department of Information and Communications Technology at maging ang Department of Trade and Industry, ang natukoy na 1.36 milyong target beneficiaries ay makakatanggap ng one-time fuel subsidy depende sa uri ng kanilang pampasadang sasakyan. Kabilang ho dito ang modernized public utility jeepney na makakatanggap ng 10,000 pesos, ang Modernized Utility Vehicle Express na may makakatanggap ng 10,000 pesos, ang mga traditional PUJ na makakatanggap ng 6,500 pesos, ang mga traditional UV na may 6,500 pesos, pati na rin ang public utility buses na makakatanggap ng 6,500 pesos. Mga kabombo at consternation, makakatanggap rin ng 6,500 pesos ang mga minibuses, pati na ang mga taxis at ang shuttle services taxis. Makakatanggap rin ng 6,500 pesos ang Transport Network Vehicle Services, maging ang Tourist Transport Services, pati na ang School Transport Services, mga PhilCabs at 1,000 pesos naman sa mga tricycles. 1,200 pesos naman para sa mga delivery services. Batay na rin sa balangkas ng Memorandum of Agreement na isinumite ng Department of Transportation, ang pondo ng subsidy ay ibibigay sa Department of Transportation Office of the Secretary na siyang magbababa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board bilang implementing agency. Ibabase naman ng LBP sa master list ng eligible beneficiaries na sertipikado ng Land Transportation Franchising Regulatory Board, DICT, maging ang Department of Trade and Industry at ang Department of Interior and Local Government ang distribution ng subsidiya sa pamamagitan huyan ng modes of payment, proseso at schedule na aprobado ng LTFRB. Pinagsusumite rin ang LBP sa Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng regular na kinakailangang ulat hinggil sa naging distribusyon ng subsidies sa mga benepisyaryo bilang bahagi ng monitoring ng naturang programa. Samantala, malaki ang implikasyon na hindi pagbabayad ng PhilHealth Insurance Corporation sa mga ospital sa bansa sa mga kababayan nating may hirap. Nabatid na nasa 27 billion pesos ang utang ng PhilHealth sa mga ospital. Nangako din ito na kanilang babayaran ang utang sa loob ng 90 days. Ayon kay Congressman Wilbert Lee, batay sa kanyang pag-iikot, maraming mga ospital ang hindi na tumatanggap ng mga indigent patient dahil sa laki ng utang ng PhilHealth sa mga ito. Marami rin ang hindi na nagpapasweldo o mapasweldo o delayed ang pagpapasweldo sa kanilang mga staff, nurses at doktor dahil hindi nakababayad ang PhilHealth. Dahil dito, hinimok ni Wilbert Lee ang PhilHealth na gawin ang mandato nito na magbigay ng reliable health insurance coverage sa mga Pilipino at bayaran ng utang sa mga ospital. Nabatid na ang state insurer ay mayroong 466 million pesos na halaga ng investable fund at nasa 68.4 billion net income. Hindi rin maintindihan nili kung bakit hindi nagagawa ng ahensya na magbayad sa mga ospital. Dagdag pa nili, kung bilyon-bilyon ang pondo ang PhilHealth, dapat mas mapalawak ang benepisyo sa mga miyembro at dapat fully na ma-implement na rin ang outpatient benefit package na covered ng ahensya tulad ng X-ray, MRI at madagdagan ng mga sinasagot nito ang generic medicines at ang pagpapalakas pa sa benefit package lalo na sa severe pneumonia at acute hemorrhage. Ibinahagi naman ni PhilHealth President and CEO Mr. Emmanuel Ledesma na naghahanda na sila sa debit credit payment method
formula nang sa gayon ay mapabilis ang pagbayad sa mga ospital. Punto ng Party List Solon na panahon na para i-update ang PhilHealth Benefit Package. Sabi ni Lee, walang puwang sa gobyerno ang kabagalan dahil lahat nagsisikap at gumagawa ng paraan para mapabilis ang sistema at mapagaan ang pasanin ng ating mga kababayan. Kumuha naman tayo ng mga balita dahil itong Philippine National Police hindi kikilalanin ang negatibong drug test results mula sa Philippine Drug Enforcement Agency at ng National Bureau of Investigation ng dating hepe ng Mandaluyong City Police Station. May mga nakalap na impormasyon at detalye ukol dyan si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Alaysa, Bombo Victor, nanindigan nga itong Philippine National Police na hindi nila kikilalanin yung ipinresentang negatibong resulta ng drug test ni Colonel Cesar Garente na sinibaka na Chief of Police ng Mandaluyong City Police Station dahil nga sa kanyang pagkakapositibo sa paggamit ng illegal na droga. Ito nga ay matapos na maglabas ng negatibong drug test results si Colonel Garente na mula yan sa testing na ginawa na Philippine Drug Enforcement Agency at National Bureau of Investigation. Sa isang pahayag ay nanindigan si Philippine National Police Forensic Group Director Police Brigadier General Constancio Chinayog na hindi sila tatanggap ng iba pang mga urine sample ni Garente at tanging urine sample lamang na ginamit ng pambansang pulisya ang kanilang kikilalanin. Ngunit sa kabila nito ay handa pa rin naman ang pulisya na i-challenge o bigyang pagkakataon si Garente na sumailalim sa confirmatory drug test ng Philippine National Police. Bukod dito ay sinabi rin ng pambansang pulisya na bibigyan ito ng pagkakataon si Garente na depensahan rin ng kanyang sarili upang mapatunayang malinis siya mula sa paggamit ng illegal na droga sa pamamagitan niya ng pakikilahok o pakikipag-cooperate sa isinasagawang investigasyon ngayon ng Philippine National Police Philippine National Police IAS. At kaugnay nga nito ay nauna nang sinabi ni Philippine National Police Chief of Police General Benjamin Acorda Jr. na maging ang mga tauhan noon ni Colonel Garente ay iimbestigahan ng pulisya upang alamin kung may mga posible bang na-impluwensyahan siya sa kanyang mga tauhan. Kaugnay niyan, ito pa yung bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Yan ang kasama sa sa mga monitoring natin because yung circle niya mga immediately under him, yun ang mga tinututukan natin. Aside from those that tested positive, ano yung mga activities ng mga circles niya? Kung yung kakalabasan ng investigation, kasi we don't want to be sweeping naman kagad yung decision. It will be unfair for those who are innocent. So, depende na kung those who are really involved sa paggamit. Ating napakinggan ang bahagi nga ng naging pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Pahil nga doon sa kanilang planong pag-isiyasat din sa mga dati naging subordinates o tauhan itong ni Colonel Garente sa kanyang naging panunungkulan noon bilang Chief of Police ng Mandaluyong City Police Station. Live muna dito sa bahagi ng Lansod and Quezon City dito sa Campo Crame. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, target na maipamahagi ang 15,000 pesos financial assistance sa mga kwalipikadong rice retailers na apektado ng price cap sa regular at well-milled rice varieties ngayong linggo. Sinabi ni Department of Trade and Industry Assistant Secretary Agaton Overo na kasalukuyang binavalidate ng Department of Trade and Industry ang listahan ng mga maliliit na retailers ng bigas na karapat-dapat tumanggap ng cash aid. Aniya, magsisimula na ang distribusyon ang Department of Social Welfare and Development ng financial assistance bago ang weekend o bago matapos ang kasalukuyang linggo. Kung matatandaan, sinabi ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ang maliliit na retailers na apektado ng price cap ay maaaring makatanggap ng 15,000 pesos financial assistance sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng ahensya. Sa kabilang banda, gagawa ang DTI at Department of Agriculture ng mekanismo at listahan
listahan ng mga benepisyaryo para sa naturang ayuda. Sinabi ni Overo na ang DTI ay magbavalidate kung talagang naibenta ng mga retailers ang kanilang stock ng bigas ng mas mababa kaysa sa kung magkano ang binili nila ng kanilang mga stock para sa tingi sa gitna ng ipinag-uutos ng gobyerno na price ceiling sa regular at well-milled rice varieties. Una na rito, ang pag-aproba nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa price ceiling ay nag-ugat sa pagtaas ng presyo ng retail ng bigas sa mga lokal na pamilihan mula sa 45 pesos hanggang 70 pesos kada kilo. Sa iba pang mga balita, iminungkahi ng isang dating agriculture executive na bawasan ng tariff rates sa imported na bigas para mapababa ang presyo ng bigas sa bansa sa halip na magpatupad ng price cap. Ayon kay Fermin Adriano, dating Department of Agriculture Undersecretary Policy for Policy Planning and Research, kailangan umangkop ng ating bansa sa paglalaro ng supply at demand ng produkto. Anya, mas magandang patakaran na dapat ipatupad ay ang pansamantalang pagtanggal o pagbabawas ng taripa sa bigas mula 35% hanggang 10%. Idinagdag pa nito na ang imported na bigas ay ang dapat sisihin sa pagtaas ng presyo nito. Kung matatandaan, noong Setyembre 1, naglabas ang Malacanang ng executive order na nagtatakda ng price ceilings para sa bigas sa buong bansa. Itinakda ng Executive Order No. 39 ang price cap para sa regular milled sa 41 pesos kada kilo at para sa well-milled rice ay 45 pesos kada kilo naman. Una nang nanawagan ng mga mangangalakal ng bigas na ipagpaliban muna ang pagpapatupad ng kautusan upang payagan ng mga negosyante na ibenta ang natitirang stock ng bigas na kanilang binili sa mas mataas na presyo. Kumuha pa rin tayo ng balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong pamahalaan nananatiling prioridad ang pagkamit sa insurgency-free status ng bansa. Ang detaling yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwada Jr. Nananatiling prioridad ng pamahalaan ang pagkamit sa pagiging insurgency-free status ng Pilipinas. Ayon kay Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Senior Undersecretary Isidro Purisima, patuloy na pagsusumikap ng pamahalaan na maabot ang pagiging ligtas mula sa impluwensya at banta ng mga teroristang NPA. Ayon kay Purisima, hindi titigil ang pamahalaan hanggat hindi maabot ang naturang estado ng bansa, lalo na at lumalawak din ang suporta ng publiko ukol dito. Tinukoy ng opisyal na dumaraming bilang ng mga local government units na ideklarang malaya na mula sa dating impluwensya ng mga armadong rebelde. Ayon sa opisyal, ngayong nagagawa na ng pamahalaan na tugunan ng mga issue na unang ay pinupukol ng komunistang grupo, tuloy-tuloy nang nahihikayat ang mga rebelde na magbaba ng kanilang armas at bumalik sa mainstream society. Na sana matapos na yung tinatawag natin na armed conflict natin sa ating bansa. At yan po ay panawagan natin sa CPP, NPA, NDF na i-abandon na nila yung armed struggle, tinatawag. Sana masecure natin yung mga communities, yung mga former combatants, and yung mga different individuals dun sa different communities natin, masecure natin sila at mahikayat pa natin yung mga CPP, NPA na nandun pa, na hindi pa bumababa, na sana bumaba na sila kasi wala pong kahinatnan yung tinatawag natin na yung violence sa ating komunidad. Bahagi yan ng pahayag ni Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Senior Undersecretary Isidro Purisima. Samantala, naniniwala rin ang opisyal na kakayanin ng pamahalaan na magawa ito sa pamamagitan ng tulong ng publiko. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kumuha pa rin tayo ng balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong ilang residente dyan ho sa Pasay City, inihayag na simula noong SIM registration, hindi na sila nakakatanggap pa nitong mga text scam. Ang detalye niyan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Taliwas sa inirereklamo ng karamihan, may ilan pa ring nagsasabi na wala na silang natatanggap na text scam simula ng SIM card registration.
Ayon kay Ginang Maridel Rosales, sa kanyang panayam sa Bombo Radyo, simula na magparehistro siya ng kanyang subscriber identity module card noong Mayo, wala na siyang natatanggap na kahit na anong text galing sa unregistered number. Si Ginoong Virgilio Sanchez naman, laking pasasalamat sa batas o ang SIM Registration Act kung saan ipinag-uutos ang pagpaparehistro ng SIM card bago ito ma-activate dahil nalunasan na raw nito ang kanyang matagal na ng problema sa sunod-sunod na text scam mula sa mga hindi niya kilalang numero. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Rosales at ni Sanchez. Wala naman text scam. Wala. Pag nagpapaload lang ako, tsaka lang ako nakakatanggap ng text. Tas lalo na yung pag yung yung may mga lindol-lindol, yun, nakakatanggap lang. Yun lang. Wala rin. Wala na, nahaharang na nila yung mga scam. Kung matatandaan, para subukan ang SIM registration system ng telecommunications company, gumamit ng litrato ng unggoy ang National Bureau of Investigation sa pagpaparehistro. At pumasa naman ito. Dahil dito binatikos ang National Telecommunications Commission dahil sa kanilang hindi mahigpit na proseso. Libo-libong reklamo na rin ang natatanggap ng naturang komisyon araw-araw dahil sa ang ilan ay nakakatanggap pa rin ng text scams. Paliwanag ng National Telecommunications Commission, tuloy-tuloy pa rin ngayon ang kanilang pagpupulong kasama ang telco groups para sa mas maayos at mas mahigpit na SIM registration process. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Makibalita tayo dyan sa Naga City sapagkat milyong-milyong mga deboto inaasahan ho ngayong hapon sa gaganaping traslasyon procession kaugnay ng Peña Francia Festival sa naturang lungsod. Nasa linya ang Bombo Radyo Naga. Bombo Radyo Naga, please come in. Bombo Victor, Bombo Alaysa, inaasahan ngayon na dito sa lungsod ng Naga ang pagdagsa ng milyong-milyong mga deboto mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas and mula rin sa ibang mga bansa kaugnay ng isasagawang traslasyon procession ngayong hapon kaugnay ng Peña Francia Festival. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga, Police Senior Master Sergeant Tubi Bongon, ang tagapagsalita ng Naga City Police Office, tiniyak nito na nakahanda na ang kanilang mga personahe para naman sa nasabing pagdiriwang. Aniya kahapon Setyembre 7, 2023 nang dumating sa lungsod ang augmentation force mula sa Police Regional Office 5 na tinatayang nasa 1,200 uniform personnel. Maliban pa rito, dumating na rin sa Naga ang mga augmented forces mula naman sa 9th Infantry Division Philippine Army na tutulong din sa security monitoring at crowd control. Dagdag pa ng opisyal, sisiguraduhin ng mga kapulisan ang seguridad ng mga deboto, voyadores at iba pang mga dadalo sa malaking aktibidad ng lungsod. Una rito, dakong alas 8 ng umaga kanina nang magsagawa ng road closure para naman sa final inspection, lalo na sa mga mayor na kalsada ng Naga na dadaanan ng imahe ni Our Lady of Peña Francia, gayon din ni El Divino Rostro. Ayon kay Bongona, binuhos umano ng mga kapulisan ang kanilang oras para sa mahigpit na paghahanda ng aktibidad, kung kaya umaasa na lamang ang mga ito na walang magiging problema sa magiging implementasyon ng security measures dito sa lungsod. Sa ngayon naman, panawagan na lamang nito sa lahat na maging kooperatiba para maging mapayapa ang naturang pagdiriwang. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang tinigan ni Police Senior Master Sergeant Tubi Bongona. We expect thousands and even millions of devotees coming from different places, from the Philippines, from Bicol region and other places. Kaya handang-handa na po ang ating kapulisan. In fact, kahapon nga po, dumating yung hiningi nating augmentation personnel, uniform personnel from the Police Regional Office 5 na more or less mga 1,200. At yan ang tinig ni Police Senior Master Sergeant Tubi Bongon, ang tagapagsalita ng Naga City Police Office. Para sa Bombo Network News, yan ang ulat mo live mula dito sa Bombo Radyo Naga. Bombo Vladis Canoy nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang profiling sa mga retailers sa Western Visayas hanggang ngayong araw na lamang. Ang mga otoridad naman tiniyak na makakatanggap ng subsidy ang mga apektado ng price cap. May pag-uulat ukol dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Hanggang ngayon sa Setyembre 8 na lamang ang profiling sa mga retailer sa Western Visayas na apektado ng ipinapatupad na price ceiling sa bigas. Ang monitoring at profiling ay isinasagawa ng Department of Trade and Industry at ng Department of Agriculture sa mga retailers mula sa malalaking supermarkets hanggang sa maliliit lamang na pamilihan sa rehiyon. Ayon kay Department of Trade and Industry Region 6 Acting Regional Director Ermelinda Pulientes, sumang-ayon ang Department of Agriculture, nagagamit sila ng Common Monitoring Form para sa pricing at para matukoy ang pagkalugi ng retailers. Ang makolektang data naman ang ipapasa sa Central Office para sa malinaw na guidelines sa mga hakbang upang pag-aani ng epekto ng price cap. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Dennis Arpia, Regional Executive Director ng Department of Agriculture Region 6, sinabi nito na agad naman na ibibigay ng gobyerno ang tulong ngayong buwan pagkatapos ng profiling. Tiniyak rin ito na tutulong ang ahensya sa mga nagbebenta ng bigas upang mas mapadali ang pagdala ng ani sa mga merkado at mabawasan na rin ang kanilang gastos sa operasyon. Sa mga traders, retailers na maapektuhan, meron pong mga ibang ahensya na tutulong sa kanila. Kaya po kami ay naggawa ng mga profiling kung saan ibibigay po namin yung mga listahan naming nakuha para yung ibang ahensya na may mandate para magbigay ng direktang tulong sa kanila, maalalayan naman po sila. Sa amin po, para po dun sa pagkukonect ng production, papunta doon sa, o yung inani, papunta po doon sa market, yun po ay aming tututukan sa kasalukuyan. Si Dennis Arpia, ang Regional Executive Director ng Department of Agriculture, Western Visayas. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 108 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takda ng alas 12, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Uto kagkaroon sa aton sining Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 108 dias higit lamang kagapaskwa na, adlaw sa Biyernes, Setyembre 8, tuig 2023. Nagahilapit naman ang aton sining Grand Rose palabuton nga Setyembre 16 sa masunod na sining Sabado. Gani pa dahil lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries, mga kabombo kag ka-Star Nation, padayon ang kasya siyahan sa ato nationwide promo nga swerte sa palengke 2023 dala sa inyo sa Bombo Radio kag Star FM, a total 6.5 million pesos nationwide ang total prices higa panagtag. Madamo na kita sang napanagtagan kag napanagtag nga premyo, halin pa sang ginlaunch naton ang promo nga ini, pero mas madamo pa ang iga panagtagta kag mas madamo pa ang sarang nga mahatagan. Bawod mas ginpadako kag ginpadamo ang aton prices kada semana, mas madamo man ang aton siri pa premyo sa Grand Draw sa palabuton kang Setyembre 16 tuig 2023 kay may 13 ka mga electric scooter ukon e-scooter bilang special prizes ang aton ihatag bilang Grand Draw prizes sa apat ka mga rehiyon: Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Magluwas pa ina sa guaranteed prices ka 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 5 ka mga tag 2,000 ka pesos bilang consolation prizes sa 24 ka mga areas nationwide nga may Bombo Radio kag Star FM. Timing gid sa mga nagatipid sa pamasahe o gasolina ang e-scooter nga ini. Mapos lang ini gamiton, bangod user-friendly ini. Hindi lang ini eco-friendly,
kay makabulig man ini sa pagbuhin sang air pollution, no? Eco-friendly paginiban mo. Sa diin ka man magkanto mahapos lang dalon kag bitbito ng e-scooter bangod sa foldable features ini. Gani worry-free ikaw sa git-kita na kag traffic jam sa bisan diin. Kung kada siguro man ang istoryahan, parehas man kada sig sang pagpanagtag sang premyo ang Bombo Radio sang electric scooter. No? Kay labot sa 30 km per hora ang top speed sini. 25 tubtob 33 km naman ang range per charge o kunang kalayoon sa malabutan sang e-scooter nga ini sa isa ka biyahe lang. Gani sulit na sulit gid kung ikaw ang mabunutan kag magdaog. Kung nagakabala ka man ikaw magbiyahe sa gabi bangod madulom o kung nagaulan, may ari ini sang front tail, subong man, brake lights, gani safe magmaneho sini. Pangmalawigan man ang paggamit sang e-scooter bangod human ini sa aluminum alloy kag solid ini, gani mapag-on ang pagbiyahe. Pamatuda naman o napamatuda naman ang goma sang sining e-scooter sa bisan ano nga terrain o kung sitwasyon sang ginagyan. Simple lang pag-charge sini. I-connect ang adapter sa unit kag isaksak sa outlet. Daw nag-charge ka lang sa cellphone. No? Daw kasubong lang nag-charge ka sa cellphone. Tama, kapos. Magalawig ang charging time. Tubtob 3 oras, tubtob 4 ka oras bago ini ma-full charge kag diwat naman nga magamit. Gani para sa mga kabombo kag ka-Star Nation naton dira, hulog pa sang madamo sini nga entries. Bangod posible ikaw na ang isa sa 13 ka mga maswerte nga mga daog sang electric scooter sa aton nga Grand Raw sa Setyembre 10 isais. 37 minutos na nakaligad sa takna sining Las 12, driman sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Madamo sang nagpalabot sang reklamo may kantanan sa Ferry 12, no? Nga nagabiyahe Iloilo Guimaras sa vice versa. Bangod man sang overloading or nagsobra sini ang nagsobra sa kapasidad, no? Sang pasahero sa aton sining mga kabombo. Ti ang Philippine Coast Guard nagpanindugan nga wala sang excess passenger sa Ferry 12 kabaliskad kuno iya sang reklamo. Kumadumduman sang damlaglang may nagluntad nga trahedya dito sa Binangonan, Rizal. Nga kung sa diin ti daw labo 30 to or masobra 20 ang mga nagkalamatay inibangod sa overloading. Matapos ining insidente sa aton sinima kabombo, nagpasalig diri ang Philippine Coast Guard nga striktohon sini nila ang pagbantay sa pagpamasahero sa mga motorbangka nga nagabiyahe Iloilo Guimaras sa vice versa. Ang mga crew naman kag mga personnel sa mga motorbangka nga ini or nasambit nga motorbangka nagpasiguro man nga sundon ang mga pagsulundan, istrikto nga magasunod sa mga pagsulundan, agod nga malikawan ang kasubong siniya nga trahedya. Apang may pipila ka mga reklamo nga nakalabot diri sa Bombo Radio, no? Nga overloaded or overloading or overloaded ang Ferry 12 sang nakaligan lamang sini nga mga inadlaw. Tigin na palabot naton ini sa Philippine Coast Guard. I-check naton si Bombo Marisol Viña sa iya sining follow-up report. Sol, sa report, please come in. Wala sing may natabo nga excess passenger. Ini ang sabat sang Iloilo Philippine Coast Guards na tuhoy iya sa litrato sa diin may mga pasahero pa nga nagapungko sa hagdan sang Ferry 12 nga nasakyan sang isa ka concerned citizen nga nagpalambot sa aton talatapan hanungod sa ginaligar excess passenger. Sa interview sang Bombo Radio kay Commander Paterno Villarmino Jr., ang station commander sang Philippine Coast Guard diri sa Iloilo, iyagin pahayag nga ang natuhoy nga laragway ang kuha bag-o maghalin ang Ferry 12 sa Parola Wharf. Nagpatigayon ini sila sang meeting sang gapon nga adlaw para imbestigahan ang natabo. Nahibaluan nga may ara gidman sang mga nagapulungko nga pasahero sa hagdan bangod ang pulungkuan sa barko amo ang may tag-apat lang or by column, grupo-grupo ini sa rason nga ang iban nga taglima o kun ano masobra pa dira nga mga nagululupod mas ginpili na lang nga mag-ulop danay pungko sa hagdan. Bisan may mga bakante pangapulungkuan. Pero ang laragway sa liwat, ang kuha bag-o maghalin ang passenger vessel. Suno kay Commander Villarmino, strikto niya nga ginpatuman sa Philippine Coast Guards kag ginapatuman
na mag-conduct ideya sang pre-departure inspection. Sa natabo nga inspection, nahibaluan nga may ara sang 172 nga seating capacity ang Ferry 12, apang pution nga yadto may ara lang sang 157 ka mga pasahero. Sa dugang pahayag aton pamatian si Commander Paterno Villarmino Jr. Amo na may pre-departure inspection ta kay once makita na ito na di kapat-apat na ang kwan. Ang capacity niya is 172. Oo. But then ang ibang diya gusto maglulupod lang. So may ibang tatlo lang nakapungko sa gitna, wala sang mayara nga bakante nga isa. Wala sila nagpungko to. Sila 4-5. But then in-inform na sa tropa na pato nga. Hindi clear ang barko, gamon ng kapitan in-inform. Hindi clear ang barko. Ang hindi sila magpupo sa ilang intended na cheers. Balik sir, wala sang excess passenger nga natabo. Wala excess. So, actually, kulang pa sila eh. It was 172, 157 ang nakon. May kulang pa sila ng 36. Ano? 36. Okay po. So, ang operator, sir, sang Ferry 12, sir, na ano man nato, na pamangkot man nato? Na-inform na ano man. Actually, very strict sa mga muna. Even though ang difference lang between excess at saka overloading is kung overloading muna sa load line natin, we can see it na kung lapaw na sa load line, that's overloading. But ang excess natin is based on capacity lang. Kung ang capacity mo pareho sini 172, hasta ka lang ang mga allowable na pasahero nga ikarga. But there is no such exceptions. Actually, amo man na ang ang instruction ko sa tropa. Kaya you conduct the pre-departure inspection properly. Kasi wala ka man. Hello, ma'am. Hello. Bumbusol. Oo. Kasi isa man yan, kahit mag-exist na ng isa, 173, exist pa rin yan. Hindi pwede isa o 10. Kasi isa lang na-exist na. Hindi na siya makabas sa insurance. Kag ato na batian ang pahayag Bombucham ni Commander Paterno Villarmino Jr. Ti amo na nanindugan Hindi ko kahangop Bombusol kag daw nabudlayan ko mag-insindi. Ambot lang gid ko ano plastada. Pila ka sa isa ka row, pila ang plungkuan? Sa isa ka row may apat Bombucham. Ti ang iban may nagapungko sila is 3 lang. Ang iba naga-insist nga magpungko kay syempre hindi sila grupo or hindi sila kilalahay. May mga amo na bala nga mindset ang iban nga tawo Bombucham. Di mas ginpili nila nga magpungko na lang iya sa higad o kon specifically didto sa hagdan nga makita man naton sa Laragway nga ginpadala sa atin. Hindi man nadakabahin sa pulungkuan kag hindi ko ya magpating kay hindi ka mo kilalahay, hindi kimo ya magtupad. Sa bisan din basta iya pampubliko nga salakyan, no? Public transportation, bisan di ka mo iya kilalahay kay para lariyo man lang kamo nagabayad. Kag pariyo man ang amount nga gimbayad nyo, ti pungkuan nyo kundi ang nagakadapat nga pulungkuan Ti mas barato yang bayad sa nagapungko sa hagdanan ikumparar mo sa nagapungko sa pulungkuan. Pero sang nakipag-akungutan naton bala liwat Bombucham ang ining naghatag or reklamo about sa sa sitwasyon bali nagpanaog nagidman kuno sila liwat Bombucham para magbakal na lang liwat ka ticket kaya amo to ang sitwasyon nga na witness o kun na experiencehan sang nagreklamo. So silingon nga overloaded. Ang passenger capacity is nag-exist Bombucham kay kung ang balo naton nga overloaded ang kabugaton ga-refer ina yung overloaded sa kabugaton. Ang excess passenger ga-refer lang ina sa capacity seating capacity sang ining passenger vessel Bombucham. Ti kon excess passenger silingon sina nga may posibilidad nga for example ang seating capacity sini is 60. Ti ang seating capacity niya is 60, but silingon ang sarang niya ni nga dala butanta mga 60 man or 65. Ti maglapaw sina dira amo na siyang tonnage kon
Hindi ko abi particular, pero di lang kita tutok. Ang punto bala nga may plungkuan, kag may bakante nga, sa hagdan kay mo ya mapungko, kag hambalon mo, nga wala sang excess passenger, or overloading, or technical terms ding paggagamiton. Ang kung sa ano pa bala Bombosol, daw kasubong iyang mag-abusin napiho naton makahambal kita rather nga ang mga crew mismo why nila ginastrikto man ang pagsulundan sa Philippine Coast Guard in fairness man sa ila may assurance bala nga sa pagsaka sang mga pasahero sa mga bangka naton diri nga nagabiyahe Iloilo, Guimaras, vice versa. Nagasaka bala ang katapos ang Philippine Coast Guard or any personnel to check sang sitwasyon sa mga nagasakay? Nagasaka bala sila? Ting iban sini nagatindog malang na sagwa kag nagapostura? Ti mambal kay mo tama na kanabaw nga rason kag ginago nga alibay kay bangod nga hindi ka mo kilalahay, hindi kaya magtupad sa iya. Inunto na yan. Hindi ko na iya magbaton sa amo sinang rason. Ti amo ni gali bombo mo ang ginambal mo gina about sa numbers. Bisan isa lang kuno suno man kay Commander Villarmino nga didto bala sa seating capacity nga 172. Ti kung magsubra kuno iya sa isa bisan isa lang tawag Japon sina is excess passenger sa diin hindi na cover sang insurance ang masobra sa seating capacity bombo cham. Okay. Kag amo na makita man naton nga guro ang sa ila nga passengers manifesto kung ginasekyar magid nila sing tarong bumbuchamno or kung wala isa man guro ka mga factor nga ati naga-excess ang passenger sa sulod kay ginapabayan ng mangguro sa mga nagabantay sang crew Sige. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Sol Binyas. Bombo Omel, ano nasakyan magpuli ka sa inyo? Bus? Ti ko magsakay ka sa bus, kilala mo tanan nga pasahero? Hindi? Ti kon sa isa ka duwana ka duwana ka magtimbang di blamplong kuan pagsaka mo da kung ang may nagapungko to sa kilid tapos may bakante isa hindi mo kilala hindi ka na mapungko da sa salog ka na lang mapungko amo na kagaguhan niya nga rason ina nga hindi kilalahay hindi magtupad ano klase istorya to ni man hindi bla tibot silingon may pulungkuan nga na parte ni sir para sa pasahero, kagang iba niya nagapungko sa danan, but silingon nga nagsulubra ng pasahero Tiano sa Ingles ang sobra nga pasahero? Excess passenger mo sa amit. Tingaway sa excess passenger, abi. Tapos nanhaog na lang sila gani kag nagawad liwa ticket. Amo niyang dabis-dabis gidya sa mga ahensya sa gobyerno naton. Only in the Philippines. Why tama na pa kayo sa ngamusad to abing agabi? May trahedya nga natabo. Ti pagkadason nga si Manamang balamanta. Subong! Sugod! Subong! Istrikto na gininamon! My goodness. Kita nyo to, sang natabo ang Iloilo Strait tragedy. Pagkadason nga si Mana, strikto naman kuno nila. Binangunan Rizal tragedy, pagkadason nga mga inadlaw, strikto naman kuno nila. Yang uniform tango sa aton sini nga mga kabumbo. Ang problema sa mga insya sa gobyerno naton banwa, kay pasipadan ang ila pagtungod sa ilang sini nga mga responsibilidad.
hulaton anay nila nga may matabo antes sila magpatuman sang istrikto kuno nga mga pagbantay. Pasiguraduhon ginamon nga wala sang excess passenger, pasiguraduhon ginamon nga wala sang overloading, so on and so forth. Tanan na lang pasiguraduhon. Kung sarang pa lang nila mambal nga para nga magpati ka mo sa kaseryoso sa amon siniya nga pagpasiguro ang bulan, amon sinisingiton, lakip ang mga bituon, kagihatag namon si mo. O galing kiti, that is good for 1, 2, 3 days. Pagkatapos sina, balik naman ang pagkabirdubal sa mga tao sa aton sini nga gobyerno. Tapos, ilalang sini nga dribol-dribolon, ilalang sini nga kapan-kapanon. Ti basta mga kasubong sini gani banwa nagasulod naman sa akon sini nga paminsaro na ka flyover. Ang mga pumuluyo, ang mga opisyal sa Banwa Sampavia, ambot kung tanan sila. Dahil isipon ng naguro, ang nagakabalaka sa safety sa mga motorista. Kalaw-ay kang kaharadlok na giniya sa sitwasyon mo. May mga ginduot, pero nagtangal, nagliwas, nagnganga, nga mga tinabuan, sadto gamay nga gatal, subong dako-dako na nga gatal. But lately, doon napamatud-an na, hindi nga daw, napamatud-an naton, nga wala sang sense of urgency ang DPWH Secretary kag ang DPWH Central Office sa paghatag sa nagakigo sini nga pagtamod may kantanan sa sining palpak nga proyekto sa Department of Public Works and Highways. Anong na namin kuya nga daw wala sang sense of urgency? Ti bumbot sa may 200 milyones naman to nga na party ni Sir para nga ipakayo na dira ko no? Pabati na balaliwat, bumbo melihog ko. Ang pag-usisa sa kay DPWH Secretary Manny Bunuan, panilagi nyo bla? Ang linyada sang panabat sang Tiglikom sang Department of Public Works and Highways. Mr. Chair. Mr. Chair, may tanong ako tungkol sa notorious na ungka flyover sa Iloilo. Bagamat po ito ay naging topic na rin sa Committee on Public Works dito sa Kamara, pero dahil ang pinag-uusapan natin ay 2024 national budget, baka po kasi pondohan na ang repair para dito. Mr. Chair, para po maunawaan ng mga fellow representatives natin na hindi pa nababalitaan yung sa flyover, May 2022 to April 2023, 3 sa 16 na mga piers ang lumulubog. Kaya po for 2 years, hindi po magamit-gamit ang flyover. Nitong September 5, Mr. Chair, nag-second anniversary na ang flyover. Mr. Chair, isa sa mga pier ang naging displacement po, 16 inches. Parang ganito yung 16 inches. May isang pier din po, 19 inches. Parang ganito po yon. Tapos pinakamalala, Mr. Chair, 23 inches. Ayan, parang ganun po. Kaya talaga sobrang galit na galit na ang mga mamamayan ng Iloilo dahil dyan. Mr. Chair, hindi naabot ang solid soil layers nung mga pier. Mr. Chair, I'd like to ask, may soil test ba na ginawa bago i-construct yung flyover? Yes, well, according to the records, Your Honor, there were tests actually that were conducted prior to the implementation of the project, Your Honor. Mr. Chair, sino po ang nag-conduct ng soil test?
The soil test geotechnical investigations were, as I recall, Your Honor, this was undertaken by a private company. Mr. Chair, ano po yung resulta ng soil test? In soil test, Your Honor, or Yeah, kasi kung nag-soil test po, Mr. Chair, dapat na laman na hindi sapat yung kung ano yung nasa design, no, para maabot talaga yung matigas na layer ng lupa para hindi lumubog yung mga pier ng flyover. well, if I recall, Your Honor, you're talking of geotechnical investigation, Your Honor, right? Geotechnical investigation to determine the layers underneath. Actually, Your Honor, if I recall, I think the result of the initial geotechnical investigations that was used in the design was, I think, a little more than 24 meters, Your Honor. How many meters po, Mr. Chair? I think, more or less, Your Honor, I don't have the exact figures, but my recollection is that I think it's about 24 meters, Your Honor. 84 meters. Mr. Chair, sino po ang gumawa ng design ng flyover? The design of the flyover was also done by a local consulting firm that was engaged by the department at that time, Your Honor. Mr. Chair, sino ang nag-approve ng design? The approval of the design, of course, will be the Department of Public Works and Highways, Your Honor. Mr. Chair, based sa naging report ng third-party consultant, yung Abinales Associates, yung nag-check na nung itong flyover na hindi magamit-gamit, 30 meters deep lang ang mga pier. So bakit po ganun lang yung mga pier, pero yung 50 meters na lupa actually from surface level, ay malambot pa po yun. 50 meters, malambot, pero yung pier, 30 meters lang. Bakit po nakalusot ang ganitong design, Mr. Chair? Well, Your Honor, to put it into its perspective, I think this is one of the reasons why we have engaged Abinales actually to validate actually the geotechnical investigations, no. And of course, Your Honor, this is the reason why we have to undertake some rectification on this project, Your Honor. Pero Mr. Chair, in the first place, kung sa design pa lang pala, meron ng problema, bakit po smoothly na nahayaan ito? Mr. Chair, wala bang naging monitoring ang ahensya habang kinoconstruct yung project? And even dun pa lang mismo sa approve ng design, Mr. Chair? Your Honor, these are the things that we are looking at this point in time. Unfortunately, nadatnan na rin ko lang ito, Your Honor. So, these are the things. Ginpamangkot siya. Apisar nga may mga diferensya sa design nga ginaprubahan sa DPWH ang sabat ni Secretary Bunuan, nadatnan na lang namin ito. Reading between the lines sa aton sini nga mga kabombo, luyag naman yan ni Secretary Manny Bunuan nga manginluwas sa amo sini nga kontrobersiya sa aton sini mga kabombo. Although in fairness sa iya, nanalo lang man gid ini siya eh. But sa aton sini nga mga kabombo, although nga wala man gid ri mahusisa tuod kay hindi man niya investigation kay budget deliberation ini sa aton sini mga tagpalamati. Daw kasubong iya banwa nga daw hindi sigurado si Secretary Manny Bunuan sa pagsabat sang mga isang jutay lang nga detailed answer regarding sa sining geotechnical investigation. Ngati, June 30 pa to. No? June 30 pa nagwa ang
nasambit sini iyang dokumento nag-agi sa DPWH Regional Office 6. Oh? Kagambal sa DPWH Regional Office 6, way kami kabasa na. Kay gindrikta namon sa Central Office. Ti Setyembre na ta subong. Sa sobra ko nga kalipay, Bumbumel, sang nabalaan ko sa itong June 30, nga nakaabot na sa Central Office ang report sang third-party consultants, nagpahanda ko gani. Oo. Nagpahanda ko sang June 30, nagpalitson ko manok. Oh, nagpasugba ko bangros kag baboy. Kag nagpainom ko. Oo. Pero, hasta subong, sila lang to yan nakabalo kung ano ang ining kabugusan ng investigation. Kag kung ano ang mga nagakaigo sini iyang engineering intervention nga ila sini nga patigayunon para nga mapusla na ang ungka flyover. Now, ang hambal ni Secretary Manny Bunuan nga nadatnan na lang namin ito. Oh? Naabta na lang kuno nila ini iya sa aton sinimatag palamati. Throwback kita abi banwa. No? Kag balik-balikan naton ang sinong imbuslan ni Secretary Manny Bunuan? Oh? As DPWH Secretary. Oh? Di bala ang ginbuslan niya si Senator Mark Villar sa aton sinima kabumbo. Tikon man kuton ta si Senator Mark Villar sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh, gani. Ti gina-assumer na naton nga hindi nato kasabat. Ngaman. si Mark pa ya. Si Mark tahimik lang na iya. Oh. Iho di kanggaro. Ti, ano man, why kita sang pakantuan sini Banwa? Tuhoy karon sa problema naton diya sa ungka flyover. Amo sinagani karon, no? Nga makita man naton sa mga aktwasyon, sa panabat, sa mga ginalauman ng tani naton, aton sini kung tani paglaom nga kung tani, no? Kay sila na dira nagapungko, makapangita na sila sang pamaagi, kag kung anong mga medyos posibles, nga bisan pa paano, no? Mapuslan ta na ining ungka flyover, pero nagakadapat nga pasabton taman ang mga accountable sini iya nga mga opisyal sang gobyerno o kung sino man dira nga talpulano kung nga ginbaldog nila ang nasambitan sini iya nga proyekto. Oh. Ti pero subong nantawa bala daw kasubong iya nga mangin luwas sila tanan. Wala iya sang sense of urgency nga ginatawag sa aton sinimatag palamati. Ti maayo kung tani kon ang opisina sang Central Office o ang opisina ni Secretary Manny Bunuan ara sa idalom sang Pier number 4, sa Pier number 5, sa Pier number 6. Oh, kay kun ara na dirang opisina niya sa idalom sang ungka flyover, bisan iposta ko pa ang niya 8 katuig ko nga sweldo. Pangitaan niya na sa pamagi. Agon lamang nga madisponiran kag kung nagakadapat sini iya nga may mga pasabton dira. Dasig paguro sa alas 4 sini nga tren. Ugaling ka ti manihis na nila man. Oh? Hindi ba? Labot man niya ni Secretary Manny Bunuan, labot man niya ni Senator Mark Villar, nga sadto DPWH Secretary, kay mahipos man lang na saya.
kumarumpag na da, may mapilpilan nga slakyan, may ipos mo lang saya. Si bunuan niya ti, mambal mo lang ti, amo mo lang na yan abtan ko di. Oh, hindi ba? Sa aton sinima kabumbo, ti ko madumduman ko pa, amigo tadablang, kapwa Ilonggo tara pa da. Oh. Si Patrick bla? Oh, kung madumduman ko, pati hindi sa gusto ko nung suffer ang kapwa Ilonggoya mo. Ano pa nga tuig yung statement niya na, Bombo Umel, 2021? 2021 kung 2022? Gabilib gani ang kilala ko mo. Bombo dun Gabilib ang kilala ko. Mayo pa ko nung ungka flyover, nagsaulog sang ikaduha katuig ng anibersaryo. Sila sang nubyaya, 6 lang kabulan. But silingon, going strong ang ungka flyover. Oh. Animalis. Hindi ba? Grabe. Sang nagligad nga si Mana, gintawgan ko sa ngakon nga amigo. Amigo, mainom ta kay bigo ko. Oh, si ko ano natabuaw. Sinya istoryahan talaga kron kung makaumpisa na kita siya. Siling ko mapadubo ko di sang mapadubo ko Bisaya inang malamala kang kahang. Yan namit na baklan ko lang sang sang paborito tanga ilimnon. Lain ko ay problema. Sang natunga na namon ang ilimnon didto na sakag nagprangka sa akon. Siling niya taragay siling luha nga nagangoy-ngoy. Dito kang nanugid sa sako nga nagbulagay na sila sa iya sining nubya. Hambal yung sakon sining niya. Nagbulagay na kami migo sa ngakon sining nubya. Ko ano ka mo kalawig? Sinya, anom lang kami ka bulan. Siling ko, sus! Na ano klase? Kung ano plasa daw? Damo na sa pinang istorya. Tapos kinsalot niya dayon, siya Mayo pangalan. Ungka flyover, nakaduha katuig. Kami 6 lang kabulan. Galing kiti, ang second anniversary, kaungka flyover, sa aton sinima kabumbo, 2 na katuig away na puslan. Tiyabi ko anay, hindi gusto sang kapwa Ilonggo nga mag-aantos ang mga fellow Ilonggo niya. Di ba, Sir Patrick? Kami, nag-commit na kami sa ila na willing kami mabulig tayon na buligan na mo ni una gasto para kaya mo nagas is for the Ilonggo bala di Ilonggo man mo hindi mo ta gusto aton kapwa Ilonggo mapinitin siya bala di why man isang gusto sa minatabo subong so ang makumit. Anong pitsada? Anong katuig? Tantawabing details siya Bombo Umel. 2000 2022 ti October. Oh, lapit na lang. Lapit na lang. Oh, Mr. Ano nga ning full name niya ni? Alvin Patrick Alvin. Oh. Alvin Patrick, no? Oh. Kapwa Ilonggo Alvin Patrick Tanser, no? By October, may isa na katuig ang imo siniiya nga statement nga hindi mo gusto nga mag-antos ang kapwa Ilonggo mo. Tiyasta subong sige antos nilaw kag ginakibang sila kay nagdalako pagid ang gatal. Nagluluak na to ang mga rubber damper nga binutang nyo tos babaw tinabuan. Nagalo na to, naggatangal. Oh, pagkita to lang nagligan to lang bumelaw ang ginpasa komandasi mo nga kwa ni SB Petri Banyes
Ang timsong nila to blang, ano blang? Ang pinagtagpo pero hindi tinadhana. Yun di carbon niya, Di magamamo sini kuro kadlawan ta lang pero iban sini nga mga kalabanan sa mga motorista dra ginakibang nga maglabay da. Ti amo gani ni Banwa sa nasiling ko na. Sa aton sinamain siya siyang gobyerno, nagakadapat iya nga insakto ang aton siniya nga trabaho. Una bes, mandato nyo sina nga nagakadapat eksakto ang trabaho sang tagsa kain siya sang gobyerno. Kag! Inyo siniya nga konsuelo sa mga taxpayer nga kayuhon man ang inyo sini nga trabaho kay dira man ninyo ginakwa ang inyo sini nga sweldo. Ugaling kay ti may mga perfect partnership, may mga pangitaan ko pa na isang term, no? Ang humlad palad lang sa damo. Ti rason nga nagainuti lang mga proyekto sa aton siniya nga gobyerno. Ti aton sini nga ginapangabay nga sa tinuig nga paantos bangod sining palpak nga ungka flyover dapat sinadrimay manabat. Para nga may i-example kita blang lantawan nyo bla ti nanabat sila araw. Please ano niya? Please release me, let me go niya kay mabiya na sa mo. Sa aton sino mga tagpalamati. Ti eksakto bala ina. Galing hindi taman mabasol Secretary Manny Bunuan kay ti nadatnan lang kuno nila nga muna na mo. Ti kung balik-balikan taman Senator Mark Villar, former DPWH Secretary, ti duay makita sa hangpon kiti si Mark tahimik lang niya mo. Tiway gidya sang sense of urgency base kag pahilayo lang ang ginahulat sini mga opisyalis naton, no? Nga marumpag nanay kag may mapilpilan nga salakyan, may bawian sang kabuhi, may kinanglan pa nga idaga nga kabuhi, kag amo nang pagpinulok-pulok sini nila dayon para nga mapasabat sa kung sino man ang mga baldog dira, magbaldog sini, kag kung sino ang mga dapat nga mayara sang salabton tuhoy sa palpak nga ungka flyover. Hindi lang inang ungka, may aganan pa. 13 minutos na kaligad sa takna nga launa. Pagbalik naton, banwa dugang paginsini nga mga balita kag impormasyon diri sa bumuanay sa udto. Expiration sa driver's license gin-extend bangod sa kakulang sang plastic cards. Now, kutob kuno sang ma-expire April 2023. Now, pwede pa kuno na mangin valid pa kina kuno until April 2024. Sa aton sini magkabumbo, dugangan nato ng mga impormasyon na tuhoy sinadri sa pagpanumbalik sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang dugang nga mga balita kag impormasyon kag mga importante man nga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year
kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie goldie songs sa concert at the Plaza, Grandparents' Day Edison, mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga plaswala di Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headline. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna sining launa balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Kumusta nung plastada sini kay may memorandum nga ginpagwa karon ang Department of Transportation sa bahin sang Land Transportation Office. Ini may kantanan sa kakulang sa gyapon sang plastic card. So may mga announcement sila nga luyag ipalabot sa aton siniya nga mga kabombo, particularmente sa mga driver's license holder. No? I-check ta bala si Bombo Ria Mumlan direktamente sa Land Transportation Office, Regional Office 6. Bombo Ria, sa report, please come in. Gin-extend na sang Land Transportation Office ang validity sang issued drivers o conductor's license kag ang validity sang system-generated official receipt. Ini matapos ang ginpagwa nga memorandum order sang ahensya sa diin tinutuyo sini nga masolusyonan ang kakulang sang driver's license plastic cards. Nahibaluan nga ang Land Transportation Office ang nakabato na sang first batch sang plastic license cards nagikan sa bag-o nga supplier sa diin 5,000 pieces ka mga plastic license cards ang na-deliver. Sa diin lauman naman ang gindugang bakal nga 5.2 million ka mga plastic cards subong nga tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Riza Otaide, spokesperson sang Land Transportation Office Region 6, iya ginpahayag nga ang mga driver's license ang nag-expire humalin Abril 3, 2023 ang makabig sa gihapon nga valid tubtob Abril 1, 2024. Buot silingon sa kay Otaide, valid ini apisar nga wala pa nagpa-renew bangod hindi pa available ang plastic cards. Ginpahayag dugang sa natungdan nga kun magpa-renew ang driver's license holder, ang iya official receipt ang valid man. Sa mga mayara sang electronic driver's licenses o kun EDLs, mayara man ini sang kaangay nga privileges kag responsibility sa kinaandan nga driver's license sa diin may ara man ini sang authenticity nga mahimo ma-access pinaagi sa QR code scanning kun maga-inspect ang law enforcers o kun ang apprehending officer. Kung matukiban nga hindi authentic ang EDL, mahimo ini kasunga o kung mahimo kasuhan ang driver bangod sa documentary falsification sa idalom sang Articles 390 to 399 sang Penal Code. Yari karon sa dugang pahayag si Riza Otaide, spokesperson sang Land Transportation Office Region 6. September 6, 2023, this office received a memorandum that suggests extension of validity of issued driver's license / conductor's license and the validity of the system-generated official receipt.
So meaning to say, ang kaundan sang sining memorandum nga pirmado sang aton nga Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II is nagahambal ini siya nga ang tanan nga mga driver's license holder nga may expiry date nga April 3, 2023 will be valid until April 1, 2024. The same will implement to those nga holders sang conductor's license. So meaning to say, ang tanan nga mag-expired nga mga lisensya nga pitsahan Abril 3 subong tuig, valid siya until kung saan mag-abot ang supply sang card. Pero in particular, nakabutang sa aton nga memorandum nga hasta ang ilang nga validity sa April 1, 2024. Kung hindi ka man niya mag-renew sang imo nga driver's license, okay lang. Kung mag-renew ka man sang imo nga driver's license, pwede gid, provided ang imo nga temporary driver's license is ang official receipt nga may tatak nga valid temporary driver's license. Dayon nakabutang man dira kun diin nga office ikaw nag-renew kag pagkatapos may name kag signature sang releasing officer kag ang screenshot sang clients nga driver's license cards. And previously may ara man nga issued memorandum regarding sa electronic driver's license card nga paggamit. So if buksan sang kliyente ang iya nga portal kag ipakita ang iya nga electronic DL, valid ina siya. Kung gusto mo mabalaan ang authenticity, may ara man ina siya nga QR code nga pwede i-scan sang law enforcer o kon apprehending officer. Ano nimo ang rason nga wala pa sang official nga driver's license nga gin-release ang Land Transportation Office? Due to unavailability of plastic cards, that is why nga nagpagwa sa memorandum ang aton nga Assistant Secretary kay wala sang available nga plastic card ang Land Transportation Office. That is why since nga ang kakulangan or in the absence sang sina nga card, gin-extend ang validity sang mga driver's license nga napitsahan April 3, 2023 until April 1, 2024. Can we give a time frame kung saan oliwat nga may ara ang LTO nga petsa kung saan sila makapagawa sa driver's license na ma'am o kung wala pa? As to specific date and time nga kung saan magwa or available ang aton nga plastic card, wala pa. But then earlier, ang DOTR nag-initiate isang procurement ng 5 million nga pieces sang plastic cards nga para nga ma-cope up ang backlog early next year. But as of this time, wala pa kita sang available card. That is why nga nag-resort ang aton nga Assistant Secretary sa sa temporaryo nga solusyon nga extend ang validity sini. Kung matukimban kung hindi authentic ang temporary driver's license sa mga ganyan bago man may QR code, ano ini nga penalidad ang ipataw sa ini nga motorista o driver, ma'am? Okay, ang sa mga nag-present sa mga fake license, may ara kita na siya. So, falsification of public documents, ang pwede na siya mapasaka nga kaso sa ila. Kag then, sa aman niya under sa jaw, if a fake ina siya, may corresponding penalty man ina siya. Si Ma'am Riza Odtaide, spokesperson sa Land Transportation Office Region 6, bangod for strict compliance ang ini nga memorandum dated back September 6, 2023, bambot sa kinahanglan nga mag-adhere ang mga motorista kag driver sa ini nga bag-ong memorandum nga pirmado man ni Assistant Secretary sa Land Transportation Office si Attorney Vigor Mendoza II. Ang ma-expire April 1, 2023 valid until April 3, 2023 valid until April 1, 2024. Pero Roger that. hindi mo silingon nga hindi na kamo magpa-renew sa inyong lisensya. Pa-renew sila gyapon mo muriya. Oo, amoy na ang Ugaling kaya ang problema lang why isang plastic card. Roger that. Okay. Amo lang na. Aha.
Liwat ang atagonta sa ato mga kabombo ang may mga lisensya nga nag-expire Abril 3, 2023, valid ina sa gihapon hasta lang Abril 1, 2024. Mahimo magpa-renew after sa nga April 2 pwede na gid bombo siya. Sige. Ini si Bombo Ria Ordiante Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Ria Mumblan sa imo siniiyang report. Hindi mo silingon nga may extension sa validity sa driver's license nyo, hindi na kamo magpa-renew, pa-renew kamo sa gyapon. Galing kay ang OR nyo lang ang mangin temporary driver's license nyo kag may tatak na dira, no? As per explanation of Miss Ria Otaide, ang Risa Otaide rather, Risa Otaide, spokesperson sa Land Transportation Office sa 6. May panugdaon ba lang di isa naton ka Bumbo, si hambal ni Sir Jules, balikan ta ang party sa flyover Blamong Bukris. Sa niya, wala man abi nag-move ang Senado nga maimbestiga. Kaya nga, isa sa mga upon nila liable. Ang mga policeman lang kuno na sa liga nila nga ibuli kag bastuson sa Senado. Pero kung mga bunggaitan nga politiko, kag mga opisyal sang gobyerno, hadlok man stulpo magbuyayaw. Do isakto gid Sir Jules. Do amo gid sina kay di ba laging dangop na ni isang banwasang sa mga opisyal sa banwasang pamiya sa Senado. Hindi ko pwede makapatigayon sa investigation in aid of legislation ang Senado kay base ko mas subjudice sila. May mga gipakita tos lang ang mga jurisprudence. Sa aton sini nga mga taga-palamati. Pero diri sa Congress, kung makakita lang litib, makasiding lang litib si Congressman na Raul Manuel sa Kabataan Party List, ginasukbit ka ginatuhil-tuhil yung ginayon ang party sini sa kontrobersyal dira sa Ungka flyover. Bala mo naman kung anong plastada dira, no? Sa aton sini mga kabumbo, ang balgani lingkong iba niya labo-labo lang sa mga proyekto para pang tawag sing pang bulaw-bulaw, pang bukaw-bukaw, no? Kung ang kilala ko pa pang bulaw-bulaw nga ganit sa proyekto, ginansya, no? Kung sino na gani, Bumbukre, si Buklan bla, yung gani ngala ni kung si Tagoy naman niya, pang bukaw-bukaw. Ang mga nakaganar diya sa mo sini nga proyekto, pati paranumlion kaapo nila dala na din. Maluoy man ka mo. 32 minutos sa kaligad sa Takna Kalaw na. Pagbalik naton na Banwa, dugang nga mga balita kang impormasyon, i-check naton si Bombo Angel Tan kay kasunod sining nagluntad iyang kagapon to may sunog nag-aso kay bangolman nga nagtalagsik kuno tong baga sa grinder, nasunog ang trapal ginaduso diri karon sa Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office nga tagsa katalatapan may quick response team. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdumon. Stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas.
kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. 42 minutos na kaligad sa takna sa Ningalona. Balik diri karon sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Check naton si Bombo Angel Tan direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Ang tanan sining opisina sa Iloilo City Hall nagakadapat nga mayara sang quick response team para nga kung ano man nga may mga emerhensya nga matabo gilayon ini nga makapangita sa mga pamagi kag hindi na magdako pa ang kung ano man nga sahi isang mga hitabo dira katulad bisang natabo kagapon no ngati as per information alagsik kuno to ang mga baga sang grinder, that is why nga nagkos ang sunog sang trapal dira iya sa may Iloilo City Hall. Kagapon tigin na pagwa ang ginpapanaog kag ginpagwa ang mga empleyado no para man sa ila sining safety. May ara man sang gilayon nga nagresponde nga mga empleyado man nagamit sang fire extinguisher no kag subong man ang iban siniti nagga-guide agud nga makapadulong sa safe nga lugar ang mga empleyado dira sa may Iloilo City Hall kay makabig man nga ang oras nga natabo ini banwa chimpugin nga ti makabig nato medyo masako-sako sila bala damo naga-transact no pero gilayon man ini nga nahatagan sa nagakigo nga pagtamod nasang mga empleyado dira sa may Iloilo City Hall. Check naton ang balita ni Bombo Angel Tan kay tagsa ka mga opisina ginaduso diri nga mag-angkon sang quick response team. Bombo Angel sa report please kami. Bombo Cham ginpakigbahin sang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga may yara nga daan nag-exist nga quick response team ang tagsa ka mga opisina sa may Iloilo City Hall amo ini ang activated pananglitan ni mga insidente matabo pareho kahapon Bombo Cham nga tini ara sunog nga nagluntad
interview sa Bombo Radio kini Donna Magno, pinuno sa nasambit niya taradapan hayag nga kabahin sa ginahimo nga bulig sang CDRRMO ang pag-assist man sa ginhimo nga quick response team kung sa diin sila ini Bombo Cham ang matake initiative if may ara nga mga emergency nga matabo to ensure sang preparedness man sa tagsa ka mga opisina. Kag so far, dire kini Magno sang damlagid lamang may ara nga gin-organize nga training para sa mga responders kada floor Bombo Cham. Kag base observation naton kahapon ni adlaw bala sa pag-evacuate sa mga empleyado sa Iloilo City Hall ang team sang GSO ni Sir Jorem bala Bombo Cham. May ara ini sila nga mga flaglets bala sa may start sang abi sa mga empleyado nga nag-evacuate ni ara nagakapot sang flaglets. Kag sa may last part abi ang mismo man kumbaga mi ara nagakapot pag isang isa ka flaglet kaya do end ini sila sang mga empleyado sang team sang GSO Bombo Cham nga ti tama ko organize ang pagpapanaog sa mga empleyado. Amo ini ang observation man kaga sa bahay sa mga opisina nga iban bala Bombo Cham nga ti nangin alerto ini sila sa pagwa sa Iloilo City Hall gin evacuate nila ang ilang area nila yon. Kaya so far Bombo Cham nagaplano man diri ang Iloilo City Government na mag-conduct sang drill either earthquake drill ini sa Bombo Cham o kung ang pag-response nila sa sunog man abi nga tinakatala na ini siya by the end kung na last quarter sa nga sini nga tuig. Kaga nagadugang padri sa nga tungdan naga-apply gid ini siya Bombo Cham nga ti sa mga empleyado bala sang Iloilo City Hall pananglitan ni mga invitation abi nga mag-intra ini sila sa mga drills abi dapat magpakigbahin gid ini sila agud na balaan nila kung ano ang mga dapat nila obrahon just like abi kahapon Bombo Cham nga ti hindi man abi na-anticipate o kung wala gid sila kabalo nga amo ang matabo at least balaan nila kung ano ang dapat nila himuon kag preparado gid sila Bombo Cham. Kaya atong pamatian bala ang nangin pahayag ni Miss Donna Magno sang aton ma-interview. Part ng efforts man, like considering mo, we assist organizations like a private sector, kung iban ng mga, diri man si LGU offices nung may organize ang ginatawag nga kung sa daan pa nga nga layi, ang term na tawag sa OCBC na Disaster Control Group, but I like to think they can be called as DRRM teams. Ang trabaho nila, amo na sila ang mga quick response na teams mo bala nga mag-take some initiative no in the event may mga emergencies na matabo within the building. Since I joined the city government, balaan ko na may mga na-organize na mga grupo per office. And 3 weeks ago, I think, or 4 weeks ago, through man kay Sir Mitch, no, ang ato na building admin, kay Mamati, nag-organize sa mga responders bala within the city hall na per floor maging train sa may first aid siya basic life support. Kaya ang idea dira is that makaresponde immediately no ang mga personnel nga ara sa kada floor, and ang parts ng discussions dito ang mga na-train which happen to be mga permanent na personnel will be the same people nga itap para sa response teams bala sa kada opisina. So parts ng magiging trabaho nila is to ensure no ang disaster preparedness is ang ila mga opisina pag-abot sa sunog, sa linog, baha or bagyo no. So amoy na siya. Wala ko na masundano kung ano to siyang development sa sang after sang training sa BLS, but I like to think nga nasugura na sila organized. Kaya ginahulat namon once nga na-organize na nakag-complete na ang mga names, mga tasks, pwede na kami kasugod man mag-conduct drills upod sa ila para again kung pareho hapon nga may mga sunog, then they would know what to do pag mapraktisan na bala. It becomes second nature sa ila kung anong obrahon is because sulit-sulit na siya nga ginaobra sa kada opisina kag sa kada empleyado. Like looking forward kita ma'am sa more on drills manabi ma'am just like sa kahapon bala ma'am nga kalayo bala or ang ginhalinan sang aso ma'am sa may 5th floor, just mga muna ang mga instances nga madasig ang response. That's true, Miss Angel, no? Actually, nakaschedule sa last quarter of the year, may conducted man yung drill dira sa may City Hall. So, the scenario can be either may sunog o kung may linog.
So tama ina no, nakita mo ang naging reaction sa mga staff because of the preparations man niya ginubra sa mga officials naton within the City Hall nga building. O we continuously appeal sa mga opdana naton dila sa city government nga I know tanan kita busy but when there are invitations bala when it comes to orientation on disaster preparedness, risk reduction and prevention, kabay nga tagaan man sa tiyempo, Kay again, atong mga trabaho, we can only contribute so much, but then again, if something happens, kag may matabo sa aton, wala ikita sa niwan man nga basulo, although ang atong gobyerno ara padayon nga naga-implement sa mga programs, but then it also becomes part sa atong responsibility individually, kag organizationally ensure na safe kita ka aton mga opdanan kag aton yung opisina. So kabay nga padayon kita magsuporta sa mga programa man sa aton gobyerno on disaster prevention and mitigation kag sa disaster preparedness. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Ms. Donna Magno sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Alright, so any damage, Jel, nga natuga ining fire or pagkasunog kagapon nga nagluntad sa may City Hall? Luckily, Bombo Cham, wala man sang casualty o kon damage man sa bahin sa Iloilo City Government. Pero atong mga tulo bala sang trapal bala, Bombo Cham, after sang insidente, ginhingagaw ato'y limpyo sang mga nag-oobra sa construction company agod nga tido, kumbaga, hipid man, wala man sang ebidensya ever, Bombo Cham. Alright, sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted regional network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniya nga report. Ti kabay pa nga way na sang mga kasubong sining hitabo pa dira sa may Iloilo City Hall kag maghalong gid hindi lang kay sa Iloilo City Hall ang sarang matabo ini kunti sarang man matabo sa tagsa sini Kapuluyan o gani ang tanan nga mga safety measures dira inyo gid sini nga tandaan sa inyo sini nga tagsa ka matag adlaw or mga daily routine ninyo sa inyo sini nga sulod sang panimalay kag sa pagpadulong man sa inyo sini nga destinasyon sa tagsa ka matag adlaw nagakadapat mayara gin sang paghalong kay ang disgrasya hindi naton mapulong. 51 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Katapusan sining nga report kaupod sa kay Bombo Peter Jan Bayesca. Ang basura amo ining isa sa mga mayor nga rason kung nga nagabaha sa barangay kay kadamaan sa mga kabumbo naton abiti akuon taman kag sa hindi may bes ginaiyang may pagka-irresponsable kita kon paghaboy isang basura nga aton sini nga pagaistoryahan. Tibangod sini nga mga waterways nato nagakastagnant. Hindi na siya makailig sang natural. Dugangan pa ang mga drainage system naton. Ginasulod man sang basura nagasupon. Resulta sang pagbaha kon mamunog ang ulan diri sa syudad sang Iloilo. Check ta bala si Bombo PJB. Master sa report na please come in. So nagapadayon subong Bombo Trump ang pagpakig-dialogue diri sa sentro naton si Miss Engineer Noel akon Engineer Niel Rabina diri sa mga disuopso taran ka mga barangay diri particular sa area ka distrito sa Haro along creek side siya nga mga kabarangayan o kuning sa mga pangpang sang suba bala Bombo Trump angot diri sa pag-disseminate diri lamang ang mapumuluyo naton maedukar diri nga gihapon gina-remind kag ginabawal diri nga igahaboy ang tagsa ka mga basura pero sa basic pinakalitas diri ang pag-monitor naton kay doy pa matapos sa pagpatigayon sa dialogue diri mo champ so naka-justify diri ang iban nga mga pumuluyo naton diri particular bala sa malapit sa pangpang sang suba bala sa Iloilo River halin dira sa may area sa Pond Creek pasaka diri sa may area sang barangay Magsaysay Village diri particular sa scope sang Lapas pagkatapos ni pasaka nato sa may area sang ang tabok sa Bombo Cham sa barangay Magsaysay Village area na ni suba sakop iya sang Bulilao hasta dito sa may ibabaw nga parte so mag-agi dira sa may area sang Dongon A Dongon D
kaga pagkadto dito sa area ka distrito sang Haro. So separado maning suba from Dogon Creek nga area, pagkadto bala diri sa suba sa pagkadto dira sa may area sang barangay San Pedro sa Maymulo, tapos malusot dira sa area sang barangay sa likod dira sa may Lidesco area pasulod, Bobotsam. So may suba man dira, kag halin ka dira sa likod sa may BGMT, kag recent time ti padulhog diri sa may area sang barangay San Isidro sa likod na yon, kag area diri sa barangay San Isidro sakop diri sa may distrito iya sang Haro, kag pagkadto diri sa area sang barangay Benedicto Haro. So makalabay ka man dira Bobotsam sa may pangpang sang barangay Tabuk Suba bala, kabaga direkta gid to pagkadto sa area sakop sa distrito sang Lapas, Bobotsam, kag pagkadto dira sa area sang ang Engore, portion dira makalabay sa may barangay Baldosa. So amo dan subong nga dialog diri sang barangay naton, mga barangay ngani nga malapit dira sa suba, pero sa nasiling tanang pag-justify nila, diri Bobotsam kay daw diri sila na party sa ubos, kag magakadto didto ang lusot kini sa may area gid sa barangay Hinaktakan. So amo to pinakadalas nga barangay sa karon sa Hinaktakan Lapas, nga dira magailog iya ang tubig nga naghalin diri sa napang-mention naton nga mga barangay, diri sa ibabaw. Di ang sabat diri sa may dalom pareho sa Hinaktakan area sa barangay Ingore, ang barangay Baldosa, kag pasaka diri sa may barangay Tikod, ang ila sila pag-justify nga siling tiway mas sila iya nagaboy iya sang mga basura, kundi nangin serve nga capture gari sila Bobotsam sang mga basura sa sinatumod naton iya nga nakabarangayan. Kay ang sitwasyon sa diri karon, so sige ang pag-ilog sang tubig, pagkatapos din nagailog di sa may ubos nga parte na nakaapekto diri nga namasamit di nagalupaw diri ang mga basura na makita naton diri sa may area Sinaktakan, pasaka diri sa Tikod kag area diri sa Ingore kag barangay Baldosa. So karon ang matabo ay pa-disseminate pag dito sa mga parte si babaw nga kuning kaso magbaskog ang tubig baha, so da hindi na pagbutugon pagadto diri ko maghunasya na hindi maglapos diri sa mga baybayo naton. Ang isa diri kapagid kapag depensa, so may waste trap sila nga ginabutang. Diri particular palusot sa Dogon Creek, bara kung diri ka sa area ka Magsaysay Village nga area, pasaka dito sa barangay Aurlidi of Lourdes. So diri sa ubos na yon, so may waste trap o kuning boom balang nga ginasalod nila ni o kundo saraan sa basura. Kag diri diya makitaan Bobotsam ang tinulada doloson adlaw iya Bobotsam nga matipon. Diri iya sang senro naton kay may mga pila ka task force diri king create si Engineer Reniel Rabina, kag may pila diri ka mga tanod ban ka mga volunteer nga naghalin pa diri sa sining barangay, alam nga mag-atipon sining mga basura nga hindi iya maka-contaminate diri sa tubig diri sa may area sang Iloilo River. So gina-address na ni karon ang mga creek diri, nga dapat ang mga tao dira hindi magsara magaboy kasi mismo sa barangay man alam nga hindi magsulod diri sa tagsa ka drainage naton nga amo ning masami ang ginatunaan iya sang tubig baha, Bobotsam kag pagkapol sa mga basura sa may dalawang parte sang drainage naton na nagaresulta diri sa pagbaha sa tagsa iya ka mag-abot ang tig-ululan diri Bobotsam. Yan sa tugang nga kabahin no sa paglabot nato ka pahibalo sa sitwasyon diri sa area sa Dogon Creek kay manggawain nga gina-construct diri na daw pag-rehab lang nga nakahamtagan sa floodway ni alam nga mapayo ang area diri sang pagpangsusuba naton diri sa area sang Haro palusot diri sa area sa distrito sa Lapas, Bobotsam. Complete ang problema kay amo to nagtaas abi ang tubig sang nagligad nga mga sinimana, so stop na naman ang obra kag at the same time ang gina-clearing sang bako nila ang para nga makaagi sang bako nga volume sang tubig. So muna so mabalik naman na sila sa puno, subong kay ginahingagaw man nila nga matapos ina nga mga projects no. So isa ina sa ginalantaw to tani nga kung matapos taning ni mga projects sa drainage system nato, medyo hindi tani amo na kadako or amo na ang magnitude
flooding sa aton nga siyudad. Daw nakita ko engineer daw diri nga porsyon sang Magsaysay Village kag barangay barangay Our Lady of Lourdes pala. Ang daw dito sa may area ka Bulilaw nga part or Bakaw nga area. So daw ay pa madala sa sa floodway na nga porsyon. May mga informal settlers pa kitang makita. Engineer Binacer. Oo, may no. Ang isa naton nga ginano ang clearing gid no kay ang water lily nagatambok ng water lily because ang mga basura man nga ginahaboy sang atong pumuluyo dira sa Dongon Creek. Kay ginareklamo kanina ni Kap, nag-clearing kami dito sa area. So together with the barangay nga nakita naton sa Bulilaw, naga-close coordination sa aton si Kap kay ang basura ginapunggan sa water lily nga makagwa. So isa ina nga ginapakwa naton, may team kita nga gin-assign that time nga para mag-clearing sila nga mga water lilies dira sa area. So ang problema tabalan dapat ang ginagamit na nga bako ang long arm nga bako para malabot gid ang sa tunga. So ga-accumulate permi. At the same time ang water lily abi nagadabong siya kay ang aton water quality monitoring dira sa area mataas ang phosphate. So ang phosphate isa na sa ingredients ng fertilizer which amo na naga-fertilize ang water lily sa area. So mo sina Bombo PGB ang aton nga ginaano no kapasalamat kita sa inyo sa radyo kay ginamonitor niyo actually IEC campaign gid para sa aton pumuluyo. Kung tani hindi sa magaboy sang basura sa aton nga mga bodies of water. Ang tao nga nagapaglimpo dyan, mga volunteer ng kalabanan o kung mga japahan nga assign sa Sanro or sa GSO, engineer? Sang nag-clearing kita, may gin-assign kita nga task force na mo naglimpyo sa area. Kag nangayo kita bulig sa barangay para man magbulig sa aton nga team, no? So para matigayon ang pag-clearing sa ng area. Paano? May mga safety man, butas, or ano nga gamit sila ni? Balsa? Nag-provide kita balsa, nag-provide man kita butas, nag-provide man kita mga gloves nila. So si Engineer Niel Rabinadre Bombo Sam. So ang task force ni create sang GSO ko sa San Ronaton. So diri na sa mga creek side ta. Diri particular sa mga lapo sa makasubaan ta. So magdi ang ginauna puro ang mga polluted dagiti daw hindi magwantaan yang daw pareho sa Budburan Creek diri Bombo Sam. Diri sa ka distrito sa Lapos. So daw way para na tagaan sang konsentrasyon. Kaya daw kakinangnan na nadaiya sang tawag ni sang daw equipment na gidlang nga sara magamit iya nga hindi madala dala sa mano-mano sang tawo adira nga lugar kay tama ka polluted. Pero diri sa mga area sang Dongon Creek palapos diri sa area sa Magsaysay Lapas, Magsaysay Village Lapas kag Tabok ya Bulilaw kay Cap Joy Salpin kay San Francisco diri sa area sa may Cap Leon Dero sa may barangay Our Lady of Lourdes la. So dira na ang focus karon sa San Ronaton nga ginapatigayon nga gina-clearing na para tayo yon hindi magsalapit dira sa mga mangrove lang, mga basura nga makita man dira sa magipang libot aton diri kay ina nga nagadamo gid dira nagasalapit sa mga gamot iya sang kahoy bala kan iban sa mga water lily ni nagasalalabit alam mga do hindi dato ya maka-contribute bala o kon maka-contaminate dito sa Iloilo River naton kung may mga buhi sa isda na daw mag-awas kaya sarang makita sang waste trap bala pinagkalabuta diri Bubot-Sam bangod sa sining kadabuon iya sa basura kag liwat no nga ginapanumdom sa tanan kay gulungog sang mga pumuluyo naton nara sa mapangpang iya sang suba so kabay pa nga mapalabot ri sa inyo alam mga daw hindi iya malumos ita sang basura bala sa subong nga mapanyempo kay sa tagsa kababot ang karabidad diri Bubot-Sam nagaresulta nagakapol diri sa drainage naton kag pulyot sa subata amno isa ka rason kung paano nga daw supplier sang baha diri ang mga kabarangayan diri sa kabirugan nga distrito iya sang syudad kag kaiting nga makabanwanan sang syudad iya sang Iloilo diri Bubot-Sam. All right. Wag
kami dalawang nga report, tiwat para sa mapangalagad sa Bombohangay Sogto, hindi naman sa Bombo PJB, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kay Bombo Peter Jana Bayeska. Nakita nyo naman to kung nabatsagan yung sitwasyon kung paano magbaha diri sa syudad sa Iloilo. Ikaw nga nagapamati, mangin irresponsable ka pa bala sa pagtipon kag paghaboy sa isakto sa imo sining nga basura. Paminsara lang kung padayon ikaw nga mangin irresponsable, tagsa ka magbuang ulan, mangin madanawon kag bahaon ang aton sining nga sitwasyon diri sa syudad sa Iloilo. Standby na sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isbambot siya Mablanco Hover. Gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie-goldie songs. Concert at the Plaza, Grandparents' Day Edition. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan, allergies, masami nga madala sa hangin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo, happy Friday. This is Tita Regine, nag-aalagad na para sa inyo sa Sininga Palatuntunan kahapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo this 8th of September 2023, and we're saying happy birthday to our dear Mama Mary. And now sa ato naman nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Yes, mga kabombo, feel na gid naton ang Christmas air. Nagapalapit kita sa Christmas Day. It's just 108 days to go before Christmas. So ready na dira ang mga inugpang puni sa aton nga mga panimalay. Kung sa iban dira nga mahilig sa mga Christmas lights, be very extra careful kay we do not want nga may sunog dira sa inyo, may nag-short circuit dira sa inyo. So kinahanglan careful gigita sa pagpili isang aton nga himuon or balaklon nga mga Christmas lights. And syempre para makasave basi ang mga ginpang tago lang nga mga Christmas decors last year, pwede pa nga magamit for this year. So sininga hapon, ginaabi-abi ko gid kamo mga kabombo. We're going to read more interesting stories para sa inyo. And yesterday, nagambal ako nga minabaton kita nga letter all the way from Western Samar. Kagin schedule nato ni ang pagbabasahon today. Kag ara na siya nga naga-standby na para nga mabatian niya gid ang ato nga pagbasa sa iya nga sulat. Si Neni of Western Samar. Good afternoon gid dira sa imo kay nagayo gid siya mga kabombo. Nga kung pwede ma-inform siya kung basahon na nato ng iya nga story. So alert na siya and ready na siya. I hope kamo dira ready na. And also ang inyong mga stories ready naman. Kabay pa ti kung ready na, i-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine once again welcoming you to this program kahapon lamang. Ari na nga ito ng bahanon, nagikan kay Regine Talk, mahal ka ng mahal ko. Mayang hapon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte.
di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin, sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Naturugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutan ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha ang saya, swerte mo, ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. Three pretty ladies singing that song, Mahal Ka ng Mahal Ko, composed by Regine Toc. Kag isa man siya sa mga nagkanta, mga kabombo. Oras natin, it is now 21 minutes after 2 o'clock. Diri na kita sa medyo maluwig-luwig ini, ha? Nga sulat, nagikan pa from somebody from Western Samar. Ang tag-iya sa sining nga sulat, si Neni of Western Samar. Here goes her story. Dear Tita Regine. Good afternoon to you, Tita Reg, as well as to the staff of Bombo Radio, and of course, to your fans, listeners, letter senders, contributors of your very amusing program, KLP. Wow, amusing good. By the way, Tita Regine just called me Neni from the faraway land of Samar Province. You know po, Tita, matagal na po akong nakikinig ng KLP noon. Actually po, Tita, may nagawa na akong sulat noon. Pero hindi ko lang po naihulog, Tita. Iba pa po dati ang iyong background music. Ay, gali. Tandaan mo, gid, ha? Tita, nag-promise po talaga ako sa sarili ko na one day, susulat talaga ako sa KLP. Kaya ngayon po, ito na ang katuparan. Tagalog, actually, mga kabombo, all throughout ang edring story sa aton. So, if I may, kagon okay lang man, no? Sa kay Neni, ang iban hiligay nun ko na, ha? Kay I know, makaintindi mo na si Neni, isang hiligay nun. Sa pagpadayon nato, sa sinilang, Tita Regine, year 2023, I had a chance, liwat-liwat, natabuan, nga naguba ang TV namon kag amo to nga nagbakal ako sa transistor radio. Sa wakas po, Tita Regine, nakabalik po ako ng pakikinig ng KLP para malibang po sa pagkawala ng nanay ko. Tita Baskog di ang DYFM Bombo Radio Iloilo sa amon. Nagapamatigid kami sang akon nga husband.
Ang signal naman sa SIM card kag sa internet medyo mabudlay diri sa amon. Ti ang tawo pa no ang mangita sang signal. Naga-estar ako sa isa ka isla nga sakop sa Municipal of Tarangnan, Samar. Hindi ko na lang pagpapangalanan ang isla, pero ini may 6 ka mga barangays, may 7 ka sityo, kag may high school din po, tita. Wala sang palengke at hospital, pero may mga health centers po, tita. May kaugalingon man nga planta sang kuryente ang isla namon. 8 a.m. to 12 midnight naga-operate ang planta. Tita Regine, nakakaintindi po ako ng salita nyo pero hanggang 90% lang. Ang ibang malalalim na salita, hindi po ako nakakaintindi. Tagalog na lang po ang gagamitin ko. Amo na gina-explain ko kaina, no, mga kabombo. Umpisahan ko na ang ako nga pagsaysay. Ang edad ko pa lang sa karon is 48 years old. Pigado lang kami, tita. Ang nanay ko kag ang tatay ko, elementarya lang ang natapos. Mangingisda lang. Ara ako sa elementary sadto, sang maghiwalay. Magbulagay ang mga magulang ko po, Tita Regine. Bangod, naglakat ang tatay ko para mangita sang trabaho sa Manila. Sa nakakita na siya sang trabaho, nagpadala siya sang kwarta. Paglipas sa mga tinuig, tita, nagpauli ang tatay ko para nga magbakasyon. At the same time, Tita Regine, ginhagad niya ang nanay namon na dito na lang kami mag-estar sa Manila. Sad to say po, tita, wala nagpasugot ang lolo ko, ang tatay sang nanay ko. In short po, tita, mag-isa lang bumalik ang tatay pa Manila. Hanggang nabalitaan na lang po namin na nag-asawa na ng iba ang tatay ko po. Simula po noon, mas nahirapan na kami sa buhay, tita. Kung kaya't yung kuya ko po, na 12 years old pa lang, napilitang sumama para po mangisda sa laot upang makatulong kay nanay. Yung ate ko naman po, Tita Regine, na panganay namin, nag-aaral po ng first year high school doon po sa City of Calbayog. Bale, 2 to 3 hours po ang biyahe via motorboat, tita. Self-supporting lang po siya, tita. Bale, madre ang nagpapaaral sa kanya. Hindi na po niya nakayanan. So, hanggang first year high school lang siya. Bali ako naman, Tita Regine, ikatatlo ako sa 6 kami nga mag-ululutod. Pero ang kasunod ko nga utod nga lalaki, napatay siya. Sang 1-year-old pa lang siya. Bangod nga madamo kami nga mag-ululutod, tita, mas nabudlayan kami. Ti ang nanay ko, nagatanom siya sang kamoting kahoy, kamote, saging sa bukid. Kung wala kami sang pabakal sang bugas, amo na ang mga ginakaon namon, tita. Ako naman, nagaupod ako kay nanay sa bukid para manguha na balas ang hilamon sa bukid. Kag pagpauli namon, tita, may dala na kami nga kamoting kahoy para nga bisan papaano may pagkaon kami sa adlaw-adlaw. Tita Regine, ang napangasawa sang tatay ko po, hiwalay sa kanyang asawa at may isang anak na lalaki. Pagligad sa mga tinuig, tita, naman sang iban ang nanay ko. Bale, Tita Regine, balo ang iyang ginpamana sang nanay ko. Ang una nga asawa sang stepfather ko, nakasakay sadto sa barko nga naglugdang, ang MV Doña Perez. May 7 sila nga anak ang stepfather ko sa una niya nga asawa. Ang naging anak sang tatay ko naman sa stepmother ko, 2, lalaki kag babayi. Kag ang nanay ko naman, ang naging anak nila ng stepfather ko ay 1, babae. Tita, ibalik ko, malayo ang elementary school sa amon. Nagapauli pa ako sa udto, kag
Pag nagkakataon, nakamoting kahoy ang pagkain, nagakwa lang ako na asang gamay. Tapos imnan ko na lang asang tubig. Balik na naman ako sa school. Pero tita, syempre nagapalang luya ako sadto, pero ginaagwanta ko lang. Kapag po tita, ang tingin ng mga bata sa akin doon lang, binubuli po nila kasi ako. Kasi nga mahirap po kami. At sinasabihan ako nila, wala daw po akong tatay. Kaya po, nakakatamad mag-aral. Malayo pa naman ang school. Wala pong laging baon. Real talk po, tita. Pala-absent ako sa klase. One time, Tita Regine, naisagid ako sa classmate ko kasi nakita ko ang pencil case niya. Katahom. Ganihan ba ako sa nanay ko nga tani bakla niya man ako sa pencil case. Pero sabat ni nanay, wala ka tatay. Gani hindi ka na magpabakal. Nabudlagayan na gani kita para sa pagkaon ta pa lang. Tapos Tita Regine, ang bag ko ya, fishnet lang. Ti permi nagkakahulog ang lapis ko. Ti permi man ako nga ginakusi isang nanay ko sa singit. Ti ang ginahimo ko, Tita Regine, ang ginahimo ko, ginpulot ko ang isa ka suludlan bala sa isa ka brand sang toyo. Patis diri sa ato, no? Sa iligay nun. Nga pang isa ka litro, ti ginugasan ko to. Tapos hinimo ko siya nga pencil case. Pagka next day, pagsulod ko sa school, nakita ko damo nga mga bata, naghahampang sila sa playground. Ti bag-o pa ina, mag-flag ceremony. So nag-agi ako sa ila tita, pero may nakakita sa akon nga bata, tapos nagsinggitan. Tama, gidya katunog, tapos nagharakak, tawa ng tawa. Tapos ang bal niya, lantawan niyo blaya pencil case, kalamutan. So yun po tita, nagtawanan po sila. So the following day, hindi ko na po dinala. Pahamak Alam niyo po, Tita Regine, isa ako sa naging biktima ng old name na yan. Kasi po tita, ginkopya sang nanay ko ang isa kangalan sang tigulang nga babae nga tambok, pati ang ihayo with ing. Kaya, yun po ang ipinalayaw sa akin. Kaya, ngayon po, chubby din po ako. Nasakitan gid bala ako, Tita Regine, kay tina-insecure ako, kag naghina gid ang self-confidence ko. Ti ang nanay ko naman, tita, halato do explain sang kung ano-ano, parang hindi lang siya mabasulan sa mga natabo, pero hindi naman na iya madala sa explanation. Bisan ano pa tita, ka-perfect ng explanation, bisan nga nagagamit pa sa mga punto legal na nga mga words. So in short po tita, ang bata ang siyang biktima at kawawa kasi siya ang magsasuffer. Tita, bago po ako makagraduate ng high school, humingi ng kopya ng live birth ang school namin. Kaya tita, agad akong pumunta sa aming local registrar's office. So, nung kaharap ko na po ang registrar, tinanong niya ang pangalan ko, birthday, name of my parents. At yun po tita, agad ko namang sinabi sa kanya. So, kaagad niya po titang binulatlat ang isang malaking record book na mas maliit lang sa 40-inch TV flat screen. Nahanap niya po agad ang pangalan ng mga magulang ko, pero sabi niya, bakit iba ang nakasulat na pangalan dito? Ikaw ito kasi parehas kayo ng birthday at pangalan ng magulang niyo. At bakit gumamit ka ng dalawang pangalan? Sa totoo lang, pwede kang makulong. Sagot ko naman po, tita, bakit ako makukulong? Wala naman akong kasalanan. At wala naman akong ginawang masama. Ni hindi ko nga po alam yan. Ayoko nga po ng old name na yan. O sige, kumuha ka ng abogado. Sabi pa ng registrar tita. Ha? Bakit kukuha pa ako ng abogado? Ni wala nga akong pera, sir. Hirap nga akong makapag-aral ng high school. Hanggang nagmakaawa ako ng husto, Tita Regine, para lang po siya maawa sa akin. So nadala po siya ng pakiusap ko. Kaya sinabi niya na lang po sa akin, hala,
ipasa mo sa akin ang lahat ng record na ginamit mo, yung old name na yan. Tita Reg, mo niding nakasulat nga pangalan sa record book, pero hindi na lang pagbasaha, ha? Tapos, so lain to sa record book, kag ang ginagamit ko nga pangalan sa school, lain man. Pero hindi na lang pagbasaha. So, nakakatawa po. Tita, ano? Sagot ko naman po, Tita Regine, masusunod po, sir. At salamat. So, ginasikaso ko sa gilayon ang mga papers ng ginapangayo niya. Kagilayon ko man nga pasa sa iya. Tapos, immediately, ginhimuan ako sang late registration na live birth. One time, Tita Regine, tapos na ako nga magpaninlo sang balay. Nakita ko, ining half-sister ko, tawgo na lang naton siya, ha, nga si Sister D, mga 7 katuig sa dong iyang edad. Bale, anak ni siya sang tita, sang nanay ko, sa akon nga stepfather. So sa subong, may mga asawa't anak na po, or may asawa't mga anak na po siya. Tita pagdamuon ng asawa niya. No? At isa na po siyang teacher. Bale, nakita ko ni si Sister D nga nagagunting sa mga papel. Tapos kinambalan ko siya, Tita Regine, nga siling ko, timuson mo na aha, ang imo nga kalat da. Bogay pos lang siya, ining si Sister D. Tapos, nagwa siya sa balay. Tapos, nagsinggitan, sang hambal niya, nini, ang pangalit ng pangalan niya. Pero amo ni Tita Regino ang ginasinggit niya, bali ang old name ko, balat hindi mo gidi pag-i-mention. Nga how, hindi mo nilaw ay. Anyway, shock ako tita at nainis po ako kay Sister D. Wala akong magawa, kundi manahimik na lang po Tita Regine. Narinig ko na lang po na pinagalitan ng nanay ko si Sister D, tita. Yung isa ko naman po na kapatid na babae na mas bata po kaysa sa akin tita, tawagin na lang po natin na Sister C. Noong high school po si Sister C, nagkwentuhan daw po sila ng classmate niya. Sabi daw po ng classmate niya, meron daw po siyang kapatid na babae na ang pangit ng pangalan, Skylove po tita. Isang una garo no, itong nahulog ang Skylove. Laboratory ito iniya Skylove. Tido namin man ni? Anyway, so Skylove po tita, kaya kapag nag-aaway daw po sila, nagsisigaw daw po siya ng Skylove, Skylove. Pangit ang pangalan niya. At kaagad naman po gumanti si Sister C ng kwento. Ako din, classmate. Meron akong kapatid na pangit ang pangalan. Sabi naman daw ng classmate niya na ano daw po yun. Sabi daw ni Sister, si Nene. So, ito po tita, no? Tunay kong pangalan. Why ko balayan na lawayan sang pangalan mo? Do okay man eh. At yun po, sabay-sabay na po sila nagtawanan. What a coincidence po tita. Si Sister C po ngayon ay nasa Manila na po, naninirahan. May asawa at mga anak at apo na po siya. Year 2005 po tita. Inutusan po ako ng nanay ko na samahan si Sister D sa city po of Calbayog para po i-enroll si Sister D sa college. Noong nandoon na po kami sa loob ng campus, nakatayo po kami sa loob ng isang room sa gilid po Tita Regine. Habang hinihintay po namin ang papers ni Sister D, may sumigaw po ng "Next, Rogelio." Agad po ako napalingon po Tita Regine at nakita ko po. Papalapit siya sa isang table na yun po. Mismo ang nagtawag sa kanya, yung babae sa table na yun. Subali po ang ganda, sexy at maputi. In short po tita, pang-artistahin ang mukha nitong si Rogelio. Sabay tawa ng babae at sabi po tita, your name does not match your face. And your face does not match your name. Tita, natawa po ako sa sinabi ng babae. Naawa po ako sa bakla. Nakarelate po ako sa kanya. Rogelio pangalan niya at isa siyang bakla. I'm sure, Tita Regine, na i-consider po ng baklang yon na embarrassing moment niya. So ibalik ko po tita, dahil nalaman na ng biological father ko na may asawa na ang nanay ko po,
pagbakasyon po ng tiyahin ko, kapatid po ng tatay ko, galing po ng Maynila, pinagbilinan po pala ng tatay ko na isama kaming mga anak niya po at dalhin po sa kanya, Tita Regine. Ako lang po mag-isa ang sumama sa tiyahin ko at yun po, inihatid po ako, tita, sa tatay ko sa Mariviles, Bataan. So doon po pala napadpad ang tatay ko. After 6 years po, tita, nagkita rin ulit kami ng tatay ko. Doon wala ako sa may nabatyagan nga excitement sa tatay ko, Tita Regine. I-shortcut ko na lang ni tita. Sa tong time na sang enrollment, tita, ginsugo ako sang tatay ko. Sa tong time sang enrollment, ginsugo sang tatay ko, ang stepmother ko, nga updan niya ako para nga ipa-enroll ako sa elementary. Ay, pero nang hindi ang stepmother ko. Kati wala man kuno ako dala, bisan nga report card man lamang. Ti ang ginimo ko na lang, tita, nag-upod ako sa kasilingan ko nga mag-grade 6 man siya, Tita Regine. So, ang kasilingan ko, ang nag-explain kay teacher, kahit hindi ako marunong magtagalog. So, naluoy ang teacher ko, ganing agin baton niya ako. Pero, temporary lang kuno. Kag kung hindi ko kuno ma-forward ang Form 137, hindi kuno ako maka-graduate. Pero tita, naka-graduate ako ng elementary, gani nga naka-proceed ako sa high school. Ako lang gidya, Tita Regine, ang nagasabat, nagahimo sa mga assignments ko. Wala sang iban nga nagabulig sa akon, pati mga projects ko, tita. Nagabulig man ako sa mga ulubrahon sa sulod sang balay. I-shortcut ko, Tita Regine, sa tong second year high school na ako, naka-top 7 ako. Sa totoo lang po, tita, yun na po ang pinakamalaking karangalan na natanggap ko po, tita, sa buong buhay ko. Napaka-poor ng foundation ko during my elementary education. Real talk lang po, tita, talaga. Pala-absent po ako sa klase noong elementary po ako, kaya po majority ng grades ko po, tita, ay palakol. Alright, so same wasay, no? Palakol or wasay, di sa amon, tintindihan na sang tanan. So same year din po, tita, sa subject na science, biology, tinuktukan po kaming tatlo ng kaklase ko sa ulo po ng meter stick ni teacher. Buti na lang po hindi masakit dahil po nagtawanan kaming tatlo habang nagle-lesson si teacher. Bali, sabi po ng kapatid ko, nakitingnan ko sabi po ng katabi ko, natingnan ko daw po yung biology book na may drawing na 3 bungo ng tao. Tig-iisa daw po kami, 3, Tita Regine. Yan po, nagtawanan kami. Wala po kaming kamalay-manay na 3 na nasa harap na pala namin si Sir. At yun, bilang parusa, pinapunta po kaming 3 sa front at pinatayo lang po kami habang tinuloy ni Sir ang kanyang pagtuturo. So, kadlawan kami sang bilog nga klase. Tita, gwapo man to ang teacher namon nga ato. So, ibalik ko, Tita Regine, bali, ang magulang ko, kag ang nga babae, kag ang magulang ko nga lalaki, nagkaduman sila sa Mariviles, Bataan. So, nagkilitaay kami nga 3. Ang magulang ko nga babae, nagatrabaho sa pabrika. Ang magulang ko naman nga lalaki, nagaupod kay tatay para mangisda sa laot. Ang kaupdanan sang magulang ko nga babae sa pabrika, naghinagaray sila, Tita Regine, nga mag-abroad, kag natuloy. Naka-isang kontrata lang po ang ate ko. Pagbalik niya po ng Pinas, nakapag-asawa na po siya. Ngayon po, may mga anak at apo na po siya. Doon din po siya ninirahan sa Manila. 42 minutos, makalipas ang 2:00. Damo pa nga mga pages ni. Maluig-luig pa ang sulat rin sa ato ni Neni sang Western Samar. Gani balikan ta ini mga kabombo. Sige, hapon ka opo din si Tita Regine diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo sa kahapon lamang program. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa patatas, mas
Sa may ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud. Kagbalayan kita sa sulat ni Neni sa Western Samar. Ako naman po, Tita Regine, ay nag-transfer sa Samar noong mag-3rd year po ako noong year 1992. Tub-tub nga nakagraduate ako sa high school sa Samar. After sa ako nga graduation, Tita, nagpa-Manila ako para mangita sang trabaho. Nakasulod ako sa isa ka pabrika. Nakasulod man ako sa sa trabaho nga repainting sa mga ceramics ng mga figurines. Nakaobra ako, Tita Regine, bilang isa ka kusinera sa Chinese nga mga manggaranon. Gintudloan ako nga magluto, tubtub nga nakahibalo ako nga magluto. Nakasulod man ako bilang isa ka yaya. Kag subong man, nakasulod sa mga nagkalain-lain nga mga pabrika. Isa ka adlaw, Tita. Naisipan ko nga mag-eskwela sa college. Sa kaluoy ni Lord, nakapasar ako sa entrance exam. Kaya po nakapag-enroll po ako sa college sa kursong Bachelor of Science in Secondary Education, major in Biology po, Tita. Natapos po ang 1 year, passed po ako. Right after ng klase, umuwi po ako ng isla. Bali po, Tita Regine, sa city po ako nag-aaral sa Calbayo. Hindi ko po alam na hinihintay na pala ako ni, tawagan na lang natin na Dodong. Aridi ang iya nga tuod nga ngalan. So ining si Dodong, Tita Regine, siya ning husband ko subong. 2 years ang tanda ni Dodong sa akin. Medyo mahitsura naman po siya. Year 2003 ay nagpa-civil kami, Tita, sa edad ko pong 28 years old. Ibalik ko po, Tita, itong si Dodong umakyat ng ligaw sa akin. So doon ko po siya pinaupo sa mahabang upuan na kahoy na mahigit 2 dipa ang haba po, Tita. Sa kabilang dulo po siya nakaupo at sa kabilang dulo naman po ako nakaupo. Namalayan ko na lang na malapit na si Dodong sa akin. Yun pala, unti-unting umuurong siya papalapit sa akin, itong si Dodong. Kaya sabi ko po kay Dodong, "Hoy Dodong, malapit ka na sa akin." Sagot naman po ni Dodong sa akin na, "Hayaan mo na lang para magkarinigan tayo. Ang layo mo eh." Ang wais po, Tita, no? Pag si Dodong po ang nagsasalita, ang gusto niyong topic ay personal. Pag ako naman po, Tita, ang nagsasalita, mga joke-joke lang. Ibinabalik po talaga ni Dodong ang topic sa mga personal. So sa isip ko lang po, Tita, magaling talaga itong si Dodong. Hindi siya nauuto. Ako tuloy ang nauto ni Dodong po, Tita. So marami ang mga ex ni Dodong. Magaganda po sila, Tita. Pero ako na asawa niya, hindi maganda. Kasi pa-humble ka lang da, ha? So after 3 days po, Tita, yung nanay ko, stepfather ko, at si Sister D, may pupuntahan daw po sila. Kinabukasan pa po sila makakabalik, Tita Regine. Kaya doon po ako nakitulog sa pinsan ko po para hindi ako makita ni Dodong. Hindi ko po alam na may nagtimbre kay Dodong na nandun daw po ako sa bahay ng pinsan ko. So maya-maya po, Tita, dumating na si Dodong at yun po, Tita Regine, nag-usap na po kami. Makulit po si Dodong. Gusto niya po talaga na bigyan ko po siya agad ng pag-asa. Pero sa totoo lang po, wala pa po sa isip ko ang pag-aasawa kahit 28 years old na ako. Dahil mag-aaral pa po ako kahit self-supporting lang sana. Hanggang lumalim na po ang gabi, Tita Regine. Kaya sinabihan ko na si Dodong. Sabi ko, umuwi ka na, Dodong, dahil matutulog na kami, gabi na. Ang kakahiya na sa may-ari ng bahay.
Hindi lang nakikinig si Dodong. Hanggang sinagot ko na lang siya para makauwi na siya. Halos 1 buwan lang po ang nakalipas, namanhika na sila ni Dodong. Ang bilis po ng pangyayari. So, i-shortcut ko na lang, tita. After 5 years ng pag-upod namon, bali nagdesisyon kami nga mag-asawa nga magpa-Manila para nga makatipon man kami, Tita Regine. So, pag-abot namon dito sa Manila, it so happened nga nagapangita ang pakaisa ni Dodong sa mga tawo para nga magkadto sa Saudi. Isa niya ang bana ko nga naka-apply kag natigayon din siya sa Saudi, tita. January 12, 2009 ang flight niya. Tapos ako naman, samtang nga nag-process pa lang sa papeles niya si Dodong, nag-eskwela ako sa TESDA, sa dressmaking dito sa Manila. Kay plano ko man tani mag-abroad. At that time, Tita Regine. Pero hambal na lang sa bana ko nga mapuli na lang ko kuno sa probinsya para nga padayunon ko ang pag-eskwela ko sa college. So, nagpauli ako sang time na sang enrollment. Nagkasakit si Dodong. Nakapauli si Dodong, Tita Regine, after 5 months. Nagpaayo si Dodong, kag sang ayo na gid siya. Pagkalipas sang sulusobra 1 ka bulan, nagbalik si Dodong sa Saudi. Bale, may balayran pa kuno siya nga 100,000 pesos in Philippine money. Nag-apply na lang ako, Tita Regine, bilang yaya sa pakaisa ni Dodong. Nagabusong ni ang iya pakaisa. Ang due date niya, April 19. Na birthday ko po, tita, pero nakapanganak siya April 20. Bali sa condo sila nag-estar. Ang asawa niya is seaman. Dito sa Europe ang biyahe. Thankful gid ako sa mga amo ko, bagon nga nakakadto ako sa Subic kag sa Boracay, libre. Libre bangon sila ang nag-shoulders ng pamasahe ko kag sang hotel accommodation. Sa 2015, pareho na kami nga nagpauli ni Dodong sa probinsya. Same year din, Tita Regine, nga nakapatindog kami sang balay. Ang bana ko naman, tita, nagbalik na sa Saudi. Sa tong year 2019, ikanapulo na sang bana ko katuig sa Saudi. Gani nga, nagdesisyon siya nga mapauli na sa Pilipinas. So 2019, nag-exit na po ang asawa ko sa Saudi before pandemic. Hindi na po siya nag-abroad. Pag-uwi po ng asawa ko, bumili po kami ng motorbangka at lambat para po sa aming hanap buhay. March 17, 2017, namatay ang stepfather ko po, Tita Regine. At pagka March 20, 2017, namatay naman ang tiyahin ko na kapatid ng tatay ko. Umuwi po, Tita Regine, ang tatay ko doon po sa sitio na kung saan po doon kami nakatira dati nung maliit pa po ako. Ang napangasawa din naman po ng tiyahin ko, Tita Regine, ay pinsan po ng nanay ko. Sa hindi ko po naasahan, nagkita kami ng tatay ko sa Pantalan ng Kalbayog. Kasama ko po si Sister D, kaya ipinakilala ko siya sa tatay ko. Natawa ako sa sinabi ni Sister D na bumulong siya sa akin, Tita Regina. Uy, ang gwapo pala ng tatay mo. Tita, yun po dapat ang perfect timing na magkita sila nanay at tatay. Ang lapit na po nila sa isa't isa dahil nasa iisang isla na lang sila. Magkaiba nga lang ng barangay para mag-sorry sila sa isa't isa. Ayaw po talaga na makipagbati ng nanay ko, Tita Regine, sa tatay ko. More or less, 40 years na hindi na nakita ang mga magulang ko hanggang namatay na lang po silang dalawa, tita. April 17, 2021, namatay ang tatay ko. Malapit lang po, tita, sa birthday ko na April 19. Hindi po ibinigay ang tatay ko ng hospital kahit hindi po COVID ang sakit niya. Sila na po ang mismong nagpalibing sa tatay ko. Ay, tuon. May 5 po, tita, year 2023 ng umaga, pumunta po kami sa Kalbayog ng kapatid ko na lalaki. Asawa niya at bunso niyang anak. Motorbangka po ng kapatid ko ang sinakyan namin.
Dadalawin po sana namin ang nanay namin. May sakit daw po, sabi ni Sister D. Pagdating po namin sa bahay ni Sister D, pinapakain ni Sister D si nanay habang nag-video call po sila nanay at ng mga kapatid ko sa Manila. Alam na po pala nila na may sakit tita si nanay. Tita, dapat po pag-uusapan po namin na dalhin si nanay sa hospital. Si Sister D, hindi siya pumasok sa school. Natuwa po ang nanay namin noong dumating kami. Kumain lang po ako ng kaunti dahil hindi po ako nag-aalmusal. Sa isla, pagkatapos ko pong kumain, umalis na po ako agad para bumili ng adult milk at mga prutas. Pagbalik ko po, halos sabay lang kami dumating tita ng bayaw ko na asawa ni Sister D, galing sa school, sinundo ang mga anak nila ni Sister D. Inatake po ang nanay ko, nawalan po siya ng malay tita. Sobrang taranta po kami, isinakay po agad namin si nanay sa tricycle nila Sister D para dalhin sa hospital. Ang bilis-bilis ng takbo namin tita, panay-panay ang busina ng bayaw ko, buti na lang hindi kami nabangga. Agad po dinala ang nanay ko sa emergency room. Halos madurog ang puso ko po tita sa nakikita ko na nag-aagaw buhay ang nanay ko at nilalapatan ng lunas. Sobrang taranta po kami tita at iyak kami ng iyak na magkakapatid. Sa araw na po yun mismo, inuwi namin ang nanay namin na nakalagay na sa kabaong. Umalis po kami tita sa city, bali nag-aagaw ang liwanag at ang dilim. Isinakay po ang nanay namin sa malaking bangka, kasama ko po sila Sister D. Yung kapatid kong lalaki, doon po sila sa bangka nila, kasama ang pamilya niya. So convoy po kami habang pauwi sa isla po tita. Maliwanag po ang buwan, parang sinusundan kami ng malaking buwan at naliliwanagan ang dagat na dinadaanan namin po tita. Feel ko po ang sobrang lungkot. Umalis po kami sa City of Calbayog, magsi-6 na ng gabi at dumating po kami sa isla pasado 8 ng gabi. Ibalik ko po Tita Regine, namatay ang nanay ko May 5 ng past 12 ng tanghali sa edad na 75 years old. Heart attack daw po ang ikinamatay ng nanay ko, sabi po ng doktor. Nagkataon na birthday din ng pamangkin ko, hindi ko po talaga makakalimutan ng May 5 tita. Halos buong maghapon, hindi ako nakaramdam ng gutom. 11 na ng gabi uli kami nakakain. Friday, namatay ang nanay ko po, Tita Regine. Pagka Sunday, dumating ang kuya ko galing ng Maynila. Ang laki ng panghihinayang ni kuya tita na hindi na sila uli nagkita ng buhay ni nanay. Mahigit 20 years na po sila na hindi na nagkikita ni nanay. Hinihintay lang daw po nila kuya na makaalis ang panganay nilang anak na lalaki papuntang Canada dahil yun daw po ang nangakong mag-finance sa kanilang bakasyon pa-summer. Okay na po Tita Regine ang mga papers ng anak nila kuya. Waiting na lang po tita hanggang makaalis pa Canada. Yung ate ko po at Sister C nakabakasyon silang dalawa before pandemic. Pagka Tuesday po tita, dumating sila ate at Sister C galing Maynila. Pagdating po sa pantala ng Calbayog, sumigaw ang anak nila Sister C at ate na triplets. Kinuhanan po kaming 3 sisters ng picture habang nakaupo sa hagdan ng pantalan at kumakain. Sa totoo lang po Tita Regine, first time lang namin na picture yun. 3 kami dahil bihira lang po kaming magkakasama na 3 magkakapatid. Malayo po kami sa isa't isa. Ako sa Samar nakatira, yung ate ko po sa Marikina at si Sister C sa Bulacan. Yung kuya ko naman sa Cavite. Pagka May 14 Mother's Day at the same time, libing ni nanay. Nakakalungkot po talaga tita. Hapon na po umuwi lahat ng mga kamag-anak namin Tita Regine. Biglang tahimik. Ang ginawa po ng kuya ko, kinuha niya ang gitara at naggitara po siya tita. Kami naman ang mga sisters niya ang tagakanta ng mga religious songs hanggang dumilim.
Kinagabihan po, nagsama-sama kaming maghapunan lahat sa bahay namin. Wala po kaming ganang kumain. Ang mga pakiramdam namin, pagod at puyat po, tita. Nung matutulog na po kami ng asawa ko, ang lungkot dahil po dadalawa lang po kami ng asawa ko. Siya nga po pala, tita, wala kaming anak ni Dodong. Sad to say po. Tita, after 20 years of marriage namin ni Dodong, hindi talaga kami nagkaanak. Ibalik ko po, tita, ang ginawa ko po, tinawag ko sila ate at sister C sa pamamagitan ng sigaw na dito na kayo matulog sa amin. Hindi ko yung sigaw na. Nandoon po sila sa bahay ng kapatid kong lalaki na ilang dipa lang ang layo sa bahay namin. Sabi ko po sa kanila, ate, kapag hindi kayo matutulog sa amin, dadalawin kayo ni nanay. Wala kayong balak matulog sa amin. Umuwi po sila at sa amin sila natulog. Problema pa po, tita, yung mga gamit ng patay tulad ng mga ilaw ng patay at stand ng kabaong at iba pa pong mga gamit na ginamit sa lamay. Hindi pa po nasasauli sa Kalbayog pa po yun galing. Kinabukasan, hindi po bumiyahe ang pampasaherong bangka, kaya nagstay pa po ang mga gamit na yun. Doon po namin inilagay sa labas ng bahay namin. Pero sa tuwing lalabas at papasok po kami ng bahay, nakikita namin, tita, yun. Yumuyuko lang po ako para hindi ko makita ang mga gamit na yun. Kinikilabutan po ako kapag nakikita ko, lalo na paggabi. Naparehas pala po kami ni Sister D na natatakot sa mga gamit na yun ng patay. May 15, nagbanding po kaming magkakapatid at magpipinsan sa isang beach po sa isla namin, tita. First time lang po namin na banding yun, tita. So, dun po nabuo ang desisyon na mag-reunion kami malapit lang sa death anniversary ng nanay namin. Next year po, tita. Hopefully, matuloy po sana. May 17, umuwi na ang mga kapatid ko. Alam mo po, tita, totoo po talaga yun na wala kaming anak. This year po na 2023 ay ang ika-20th year na marriage namin ni Dodong. Nakapagpa-check up naman po kami noon sa doktor pero wala po talaga, tita. Hindi ko po alam kung anong mangyayari sa akin na walang anak pagdating ng araw, tita. Nakaranas na po ako ng insulto nang dahil sa walang anak. Pakiramdam ko po na down lang po kapag wala pong anak, tita. Feeling ko po ang dami kong frustration sa buhay ko po, tita. Kahit ganun pa man ang mga nangyari sa akin, madami pa po akong dapat ipagpapasalamat sa Panginoon. Alam ko po na ang Panginoon ang nagbibigay ng lakas sa akin para mas tumibay pa ako sa buhay, tita. Thankful po ako kay Lord na nalampasan ko ang lahat ng mga problema ko. Ito pong pagkamatay ng nanay ko ay ang pinakamalaking pagsubok na dumating sa buhay ko. Simple lang po ang buhay namin sa isla. Palagi po naming ulam ay isda at minsan iba pang klase ng seafood, tita. Ang maganda po sa isla, sariwa po ang isda namin. Ang pangit naman po sa isla, kapag maalon at may bagyo, hindi makapalaot ang mga tao. So mangingisda po ang asawa ko, tita. Ako naman po ang katulong ng asawa ko mag-ayos ng lambat. Ang tawag po sa amin, sinsay o mag-aayos ng lambat pagbalik ng bangka para ready na po sa susunod na pagpapalaot. Well, gapon matapos. Ang sulat din sa ato ni Neni. Let me just check. Pilapayhan ini. Ay, okay. Lapit na lang. Lapit na lang. Sige. Aha. Tapusan ko na lang sa Lunes, ha? Kasulat na si Toyang. Anyway, thank you so much, Gid, sa imo, Neni, isang Western Samar. Ang gamay ko nga matugda sa imong sulat sa Monday na ina, ha? Sa aton nga liwat nga pagpanubalik, kag balikan today, and tapuson ta ang imo nga daw medyo long story. Pero I don't mind. Okay lang gid sa akon. Pero tapuson ko ini sa Lunes na because we're already going overtime. Sa kamudira mga kabombo, for your own stories, don't forget, ha? I-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Tomorrow mag-interview kita kay Anonymously Gorgeous ng Arevalo nga wala gitong padala sang iya diri nga cellphone number. But anyway, you said makadto ikaw diri, so kita ay na lang kita boss before 2 in the afternoon diri sa studio sang Bombo Radio. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.